Before Christmas, 46 días na lang mga kabiyanan, Pasko na. Or rather, it's 35 days to go before Christmas. 35 días na lang mga kabiyanan, Pasko na. Welcome na sa ato nga panatuntunan drigid lamang sa Duralex Sedlex. Subong adlaw naman kita yung mga kabiran sang Domingo pet sa Biante kita sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 kag sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia, of course mangin kaupod naton diri sa ato nga panatuntunan diri sa ato nga pagpangalagad sa subong yang hapon. Ang aton nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada diri sa aton nga panatuntunan sa Duralex Sedlex. May yari kita nga bisita diri sa subong yang hapon diri sa aton nga panatuntunan. Mangin kaupod naton si Sir kay ang problema ni Sir problema sa duta, no? Isa siya ka agrarian reform beneficiary, no? Ining comprehensive agrarian reform program sa aton nga gobyerno ang pag-distribute ni bala sang duta para sa mga utod naton nga wala sang duta. Pero for how many years nagapanguma, mga entitled ni sila, nagatrabaho sila nga asyenda, nagatrabaho sila nga kaumhan, so nga katabo, ginabakal ina siya sang gobyerno, ang gobyerno amuning ma-distribute pinagi sa Department of Agrarian Reform. Pero kanami isang tinutuyo sang programa, pero nga katabo, syempre, hindi gini na malikawan sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo ang problema nga nagatuhaw, no? Kasunod sining pagpanagtag sang duta, mayara iban nga naga-contest sila. Supposedly, mga matud-tuod ni sila nga benepisyaryo, pero ang gakatabo, no, hindi ma-award or hindi mahatag sa ila ang duta, no? Nga aayhan, no? That is why nga from time to time ang ato niya nga mga kauturan nagakadto diri sa aton sa bombo, mangayo sang bulig, mangayo sang ginatawag iya mga kawiran nga legal advice. Ano bala ang pwede nila nga himuon, Bombo Kim? So, sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, iyari sa piyak nga linya ang aton nga abogado sa kahanginan, si Attorney Marvin Tanyada. Attorney, maski si Attorney do medyo bago ko lang ginabasa Attorney ng mensahe, no? Pao si Attorney pero grabe sa ngalan sang serbisyo publiko. Pasalamatan nato ng time ni Attorney Tanyada sa gihapon. Attorney, maayong hapon sa imo. Bumbuan, wala ko tingog. Okay, medyo alang-alang gid no ang tingog ni Attorney Tanyada. Okay, sige no. Ahay. Sige na paayo gid no si Attorney Tanyada. Pero Attorney, pwede mo lang siya pamatian, no? Kay mayari kita diri concern, no? Maybe we can take this up next Sunday. Pero okay. Si Sir lang akon pahambalon, Attorney, sang iya sa nga legal concern bala. Nagkadto siya diri, Attorney. Sige, Attorney, we understand, no? Pero nagkadto siya diri, Attorney, updon tagyapon si Attorney Tanyada Bombo Kim. Okay lang, mamati lang si Attorney. Sir, ang problema mo, upod na natin si Attorney Tanyada, ang problema ni siya sa, Sir, duta. Duta. Oo. Supposedly, Sir, agrarian reform beneficiary ka. Kung nakakuha Kaya sa subong wala pa. Wala gid siya. Oo. Anong natabo? Anong concern? Anong natabo? Kay isang kapalo kami sa may dar sa bago, ang ambal sa amon, nga hulat-hulaton, ang penalty order. Nagabot ang penalty order sang Mayo 13. Okay. November sa mga anom na kabulan. Okay. Kasi namong gani kadto to, masiling hulat-hulaton lang. Sang ulihin niyo, sang Huwebes lang dito ko nagalin Nagaling mo panahon, nagapit ko to. Yang nakuha ko gid ang Maro, sang dar. Kagang iya sekretarya nga si Tricia. Namangkot ko. Kung ano na ang development sa amon nga kaso. Pwede ang nahulat nyo sa lingko, di bala, ning finality order. Okay.
Ti hambalya sa akon, hindi nila yung ini nga papel, ipa-anotit nimo. Aha. Nga ngalan namon maka-inboard, maka-sulod kami. Sa Okay. sintong nagaposisyon. Okay, okay. Oo. Tiyang sabat sa akon, hindi ma-anotit ini, kay ang dokumento nga ginatag nila sa kay Dante Amar, Mhm. kag sa kay Randy Bautista, nadula, Mhm. kay kwaon sa kay Dante, tudlo sa kay Okay. Sir, mga pahulama ko sang dokumento mo. Okay, si Sir Ari diri sa studio. Ano ni siya? Gapetisyon ka mo, nga ma-include ka mo sa sining ginapanagta ang ining Hacienda. involving sining hacienda nga ni no, located sa Hacienda Santiago, Barangay Dulao, Bagos City. So pila ka mo ni kabilog nga mga petitioners nga naga-appeal ga gusto magpa-include? 19. You are 19. Amo na aprobahan na. 19 ka mo. Oo. So ang 19 nga ni bali nakakuha ka mo sini or wala gid, wala nyo Wala. na posisyonan. Alin sang Ano ang natabo nga wala nyo maposisyonan? Di kay halin isa-isa ko gidalin sa primero, ma'am. Yes, Nagpetisyon kami sang 2005. all right. Oo. Pag 8 gin-award ni Makasa ang luta sa tao nga nagaobra da. Balik ka mo yan, nag-obra ka mo dira. Oh, gobra yo. Dayon. Tapos nagtawag meeting nagtawag ang dar ka nga mangrestro sila. Okay. Di kay kumo petitioner na kami, hindi kami pagpasudlon sa sinda. Nga Guardiado. ti sino lang ginawardan nila? Ang inawarda nila, yung mga tao nga nag-obra sila nga tuig lang eh. Sa sina lang nga tuig. Pero kamo yan, nag-obra ka mo for how many years? Alin pa kami isang mga pila ka tuig nga obra namin. Ti atong nagposisyon nga to, ang for that year lang Oo, gin-award. may ara nakakuha ka Bankalan, Oh. may San Carlos. So in short, sinuning nagpaobra ni sa ilan eh? Ang tuod gid sila yang ang sina sang Hacienda Santiago, si Bartolome Lacson. Tag-iya. Oh, kay korporasyon na mo, dal korporasyon na mo. Okay, and then? Gin BOA Sanduta, pag Okay. BOA Sanduta, may nabilin nga tani hasta 2007 na lang tapos na. Oo. Kay iti kuan sa tawo. Oo. Ginsalo sang iyang bayaw nga si Tungting Makasa. Okay. Pagsalo ni Tungting sang sibing ni tapas. Pagka gisigi pa nila tanong, pero tati ato yan di na to eh. Kaya mo na tong katapusan. Oo. Ang tao nga nag-ubra sang 2008 among gid pang lista. So kamo Mayupon asa kami lang yun. gid kamo 2007. Nag-obra. So ang tao pag file lang. Asa 2005. Pag file namon sang gin file lang kami abandonment na Nga gin-vacate nyo na how? ano. Ginbakante nyo na, ginalagay na kam. Way Ti nga alain nga mga taong nagsulod. Kay balo kaya nga hindi na lamang baton sa mga gani kay nagpetisyon kami. Nagpetisyon. Ang nagtapas karga sinaya mga tao nga dira lang man. So in short, pila ni katawo ang Subong? Oo, ang nakaposisyon nakaposisyon. Pila katawo? 108. Wala gid ka mo ya. Wala. Ti pro subong wala naman ang status na sa luta, wala naman sila. Kay prendado na mo nang ginambal ko sa kay mauling gamin sang Huwebes. Nga siling kumam na bala na gini mo ang kuan sang luta. Nga wala na sa tao nagaposisyon kundi ara sa na prenda. Ang duan. Sa totoo dara si Jamie Oo. Banwa na bla. So ang pamangkot subong ni attorney nga host with us si attorney Tanyada, no. Beneficiary kamo. So yes, attorney Tanyada, no, amo ni pamangkot ni attorney. Beneficiary ni sila attorney kay halin pa pila-pila ka tuig silang nagkatrabaho sa duta, pero nagpetisyon sila, no, para nga mangin beneficiaryo. Pero sang 2000 and hasta lang kamo sir, hasta kamo 2005. Oo. So, sang 2008, sang naglistahan ay Attorney Tanyada, sang 2008, wala sila na lista kay why na kamo Hindi kami paglista, hindi kami kasulod. kasulod kay lain na tong ginpatrabaho. Oo. Ang nagpatrabaho ni sa ila, amo na ning Si Tungting na Oo, Makasa. ang lain na. Oo. So that is why attorney, Sino na si Makapal? sino na siya sino na? Ay kaduha. Vicente Makasa na. Sino na siya? Ang bayaw ni Bartolome Lacson. Pero si Bartolome, dijang tagiya sang duta.
korporasyon na nila ang iyas ng asawa o korporasyon. tod ni Lacson. doon sila nga magpamilya, attorney. So ang I see. sila nga magpamilya. Mm. So sang lain na nga tawo nagbulos kumbaga nga siya nang naghandle. Wala ni day sir kay asta lang day sir 2005. Asa na kamo 2005 tungod ano gani sir? Amo na gani nga wala kami naging paubra kaya Why nag-file na kami kamo petisyon, nagpetisyon kami. Nagpetisyon na sila para Dali mainit kami sa administrasyon. ang petisyon nyo para nga hatagan kamo duta sini. Mangin benepisyaryo. Oo. Amo ng petisyon nyo nga wala this pa na one. ya sang ano ya, na ano na ya. So attorney, anong pwede nila himuon sir? Ang inaano ko lang, ma'am, Nadeklara ano na eh. sila. Kung anong mahimo namon Nadeklara sang na amo sila. nga kaso. Hindi namon Nadeklarar sila nga ano attorney? Hindi namon dalon. Pabor sila ang desisyon. Kay May desisyon. Anong desisyon gani? Wala gid kamuya sir no? Hindi sa ila pabor attorney kay ang ang desisyon na muna, ang desisyon. Oo. Ang kuha nila nga ano mo ng penalty ang ginahulat nila mo. Oo. Oh, tiyang buti Si- na anong magambal si Are so ordered. Mau. Tanawon ko di sir ha, ang so ordered. Okay. Wait lang, tanawon ko diri. Denying. Wherefore, the appeal filed by the petitioner's appellants is partially granted? The orders dated 29 November 2009 and 12 October 2010 issued by the Regional Director of DAR is modified as read, declaring the inclusion in CLOA 924 of the 19 petitioners' appellants are qualified nga mangin ARB over the sining ikaw si Romeo, sir? Sino ngalan mo? Diyos koro. Ari ka man diri. Diyos koro Abarques. Ro dira Yes. lado da. Pero, maintaining the disqualification of the following petitioners, may na-disqualify. Oh. Wala kaya sa na-disqualify. Nga 13. Bata ko lang. Oo. Denying the petition of exclusion of ARBs, namely, why sila, so gusto nyo ma-exclude tong iban, wala gin-exclude, why gin-pahalin. Pero kamo gin-include. Correct. Muna gani kay dira nga mo nga kaso. Di gin-include man kamo, sir. Ano na subong ang latest? Amo na gani nga dira may pagwaon, may pasudlon. Oo. Dira. Oo. Kami ang masulod. Masulod ka. Oh, ti ara na aprobado nga masulod na Oo, kami. sulod na kamo. May Wala pa order. nila eh. Pag-abot sang order siling ulat-ulaton kay ano ang survey. Masurvey. Himuan sang ani ipan Sa no ang pinaka-latest nga order? Amo lang gid ni? Kuha na Mayo 13 da mo. 2020 ni. 2020 na. Oo, February Kuna 2020. May latest Hindi pa wala na. na mo guro basta tutuguro na bilin mo. Ayos na. Ano pa gid ang pinaka-latest? Hambalad na lang sir. Ano pa gid ang latest? Oo. Sang Mayo 13 na mo nakuha. Nga nagasiling nga ipa-annotate kami. Oo. Atong daan nga kluwa tong agin kanila ibali ano to kay obrahan bag-o nga ma-annotate Oo. kami. Pero may include man kamo, 'di ba? Oo. Oo. So ang ginahin nyo, ang ginahulaton nyo hambal sang Hindi DAR. ang amo niya nga ginaano sa ila nga mapa-annotate hindi sila hindi mapa-annotate kay hindi pag isurrender sang kluwa holder atong issue nila nga ano nga kluwa holder to bala. Oo. Ginakuha nila. Ito bala napatay ito sa Dulaw, ito bala sa may Santiago, kaya dito to. Oo. Si Randy Bautista. Di ko hindi pag-surrender, ano Hindi kami matabo? hindi kami manutit, hindi kami mahimuan ano. Ti iya dapat na problem sang DAR. Iya sang dargan ni tinagtawag naman ang si Mahinay kuno suno sa kay Mau sa Bago nga ipasa kami di sa province sa split. Oo. Nga ang split na lang mahimo sang ano para nga maubrahan tanan. So Pag napasa masorbe. na kamo? Wala pa eh. Ay, amo na hinay lang gid siya. Nagsiling ko siya gani, iling ko ma'am, kung mag-amo na nga plastada, hasta lang isa ka tuig, tatlo ka tuig lingko, hindi kami Oo. makasulod. So, na-get ko na, nga attorney. ginaano, ma'am, Oo. nga kundiin kami makanto, nga para nga makasulod kami. Oo. Din sila Kaya status sa duta, prendado na subong. Oo. So, attorney, Wala na sa ang kwan sa mga problem, tao. ma-include sila tuod, pero Wala mabalan kung ano. wala mahibaluan kung saan so naghambal Mo din nang si Attorney problema. Tanyada, ma-file ka mo motion to issue writ of possession. Amo nang pinaka-latest. Di na sila, Attorney Tanyada, ma-file sang sina nga motion. Dara man Japon sa Darabi. Sa DAR, sa Darab, sa province na. Province, no? Province Oh, na. yes. Yes, oo. So dapat ano gid ni? So butang balo na turn yung problem nga ni sa DAR gid ni, no? Kay may Dar, tawo yes. nga. Oo, kay may ara to nga may refusal
nga amutong ginhataga nila sa una, subutan malon may sala sang ano nila attorney kini pang include nga mga beneficiaryo. So pareho kanday sir, hindi sila makaposisyon despite this order. Pwede makapangayo kay attorney nga advice ko na nga makaango to kay kay Raymond Tinasa sa Office of the President. Kaya to si Raymond Tinasa ga report no? Oo. So Kung pwede. Ang pinakahimuon nyo, sir, kadto ang pinaka-advice rin ni Attorney Tanyada, makadto ka mo sa DAR gidbe sa Bago? Hindi, diri sa province, nakakadto na ka mo. Wala eh. Oo. You have to go. Kay di blagin pasa ka mo. Wala. Kuha na ya, alibay lang na yan ni Mau nga ipasa kami dira. Kay, Pero you have to follow up. Di ba la? Kay hindi sila makadesisyon eh. Kung matguot lang ka mo dira, dugayan ka mo. Gani. Di ba? So, kinanglan ka doon yung gijang province ya. Ang DAR. Si attorney, si attorney, sino na? Sino rin nag-issue Castras- gani isang desisyon? Castras-Yunes? Oo, amo ni ginapamangkot ni attorney. Si attorney, secretary ni siya sa Department of Agrarian Reform. Attorney, Secretary, gina siya attorney, si Attorney John Castras-Yunes. Amo ni pamangkot ni attorney, kung sino nag-issue, ang secretary, sang DAR. So, kay kung dito ni, amo ni sir ho, para anuhon nyo na lang gid na, pinaka-latest gid nga kung hindi madala pagid sa DAR nga province, Sa kay province. follow up nyo ni gid Sa ni. province. Kaya mo hindi gid kami anong ambot ni nga hindi ka mo makaposisyon, hindi ka tuon mo sa province, no? Pag hindi pagid madala, ang pinaka-advice rin ni Attorney Tanyada, you have to go ma-file gid kamo ya sang motion, di ba? May amo kamo ni nga kopya mo, di ba? May abogado man gid kamo. So, ma-file na gid kamo ya motion, amo na may motion to issue writ of possession sa DAR secretary na gid ya, sir. So, kinahanglan masulat kamo. sa dito gid babaw. Oo. Diretso na lang. Kay nami man kay may basihan kamo mo. Pero kanton na mo nanay sa Province. Sa province. Yes, you have to go there sa province. Kay karon kung mahulat na kamo to sa ila desisyon to sa Kaya ko lang isa, bago. pwede na na attorneyaw. Oo, pwede eh. Pwede kid ikaw representing sang grupo mo. Isulat ka mo pareho ni ho, kundi may ari ka ding pangalan. Pwede kaya ka handwritten lang nga Subong. sulat kami. Oo, pagka buwas Lunes, di ba? Pa-follow up mo sa Oo, province. Lunes. Oo. So, pareho na, may grupo ka dire, pila ka mo ni Kabilog. 19. Kami nga 19 hasta subong, halin sang nagwa ang ning order, wala gyapon sang desisyon, wala gyapon kami na installer, wala kami na. So, papirmahan mo sa mga upod mo, sir, para nga at least maski ikaw lang gid siya makadto, isa kay iban to kun sako man sila, at least ma-represent mo. Bali, amo ni gali mo. May lawyer ka mo, di ba? Oo, gani. Te, ano nga? ganing ulo ko sa lawyer namon. Kay, gisinganan ko sa hindi niya, istorya mga, hindi niya kinuba. Ato bangay kami nga dua sa lamisa. Singan, mangkot ako. Siling niya, si attorney Mahinay. May friend, way nakaprenda ba sa Santiago. Way way sa prenda kag Arindo. Siling ko wala. Yaway lang kaguro ya kabalo. Tinga man ba sa mama mo na sa ako na? Dua sila sang iya sekretarya. Oo. So, amo na lang gid ni sir. Kung mas Mapuli ko maayo. subong. Yes. Mayo lawas. Oo, puli ka. Pagka karon sa hapon, si tulong ko sila. Upod mo. O kung matawag ko meeting. Di bala attorney, sakto na, timayo na may pirmahan sila mo nga upday para siya na lang mag-represent sa mga upod niya. Para dalon, bibit-biton mong order mo, sir, ha? Bit-biton mo. Oo. Ti ano ning gusto nyo? Ti ambal, ikplang kahon mo lang DAR province, kung pala buot mo pa ni sa national or sa ila pa lang, O masettle kung na nila. i-obrahan nila kami sa mga ngalan, nga inboard kami nila. Yes, kaya tiyari naman ang order Para eh. nga ma-issuean, ma-survey. Correct. Oo. So, amo ning advice Kaya ni kung Attorney hindi kami Tanyada. makarga sa why nang... Ti kaya rin naman, dapat ikargagid ka mo eh. Amo na ganing naibugan sa ulo beneficiaryo ko. ka mo. Amo na naibugan Okay? sa ulo ko. So, amo na siyang advice naton ha? Oo. Pinaka-latest naton niya advice. Okay? Malakat. Mataganta ka sa ako niya phone number if in case kung ano magiging mga sitwasyon by Monday para mahibaluan ta. Ha? Oo, mahapit Sige. ako di ka magdakato. Hindi na, okay na. Diretso ka na lang. Ko. Gaanta na lang ka sa ako number para makakommunicate kita. Oo. No, kung anong mga development. Okay, Ang sir? Ang problema lang, may cellphone ko pero hindi ko kabalo magkuti. O, sa imo kwa na, sa imo nga bata or ano dira. Ha? Ayos? Sige. Okay. Salamat, Gil. Salamat. Okay, sige. Tagaan lang ko mga mayong lawas. Okay, sige. Stand by, sir. Okay, sige. No? So, attorney, thank you so much
Salamat gid kay Attorney Tanyada, no? Attorney. Salamat Salamat. gid. Pasalamat gid kita kay Attorney Tanyada kay Himuon ko niya. Oo. Sige. Kay mismo ang kabataan, gambal sila. Ngatay, kay gahulag man ka, bisan yung hapo-hapo ka, agwantaha lang. Kay ibo ay sa makano, ikaw lang gid na sa liga namon mo. Gani man. Oo. Si Mayo kay Bakas, pila May- edad mo? Subong pila edad mo? 73. Bu, grabe. 263 ka lang ba? Ang amon nga chairman, 263 lang, ibakod pa? ang amon nga chairman niya daw, ano bala daw wala gana. Oo, Kung ano ti ikaw man. ya dapat... Vice ko mo. Oo. Ti ko di ikaw ya porsigido ka mo na ya. Mas Bisan sa kay Sino ano ka, nagahuben kapagid kung kuan ka bala sir, porsigido ka sa Ah, pangabuhi, no? Di ba? Kita mo daw hindi ka lang 73. Aba niya bumbuan ka saka ko sa hagdan nyo, mahapo ko. Masaka ko gyapon. Okay. Sir, Why ko salamat, Ged. Thank you. Salamat, Alright. bumbuan. Sige. Attorney Tanyada, thank you so much for your... Salamat, Attorney. Thank you for your time, Attorney. Salamat. Attorney, pinanangit Oo, na si dyan. Attorney. Si Attorney. Gatan ako siya sa aton. Maski why na si Attorney gahambal, pero ginachat ya, no? Ang iya nga gusto ihambal. Salamat gid sa serbisyo, Attorney, no? So, sa aton yung mga kauturan kay Makita lang ta, Attorney, sa pinakadlaw. Oo, ayos. So, sa aton yung Matigayon mga lang, kauturan. makita lang ta. Sa aton mga kauturan kay sa aton niya nga mga kabombo, it's para sa aton yung Christmas countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 35 days to go before Christmas. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! It's Christmas season na mga kabombo. Kag basta gani lagawan ng paghahambalan, hindi gid madula sa destinasyon sang mga Bacolodon ang kilala nga Yoyo Land Christmas Village sa 18th Street, Bacolod City. Halos kada tuig, nagkalain-lain nga disenyong makita sa sining nga duog. Mapunugid ang mga mata sang bilog nga pamilya sa mga Christmas decorations and lights nga nagapalibot. Sa subong, syempre, yara ang Belen, Candyman, Angels, Santa Claus, pila ka mga Disney characters kag madamo nga iban pa nga nabutang sa atubang sang malapalasyo nga puloy-an. Dugangan pa sang matahom nga Christmas songs nga ginapabati samtang nagalibot kag naga-enjoy sa pagtanaw ang mga bisita. Initanan, libre nga makita bangod sang wala sang entrance fee. Pahanumdum lang sa pagsulod sa Yoyo Land Christmas Village, maghalong sa gihapon kag sundon ang health protocols kontra COVID. Enjoy, mga kabombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagawa
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang. Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 18 minutos na ang nakaligad sa takna sang alas 3 sang hapon. Kagyari naman kita sa aton sining programa sa Ikaayong Lawas, ang Dr. Bombo, kadalas 3 sang hapon, pet sa 20 na kita sa bulan sang Nobyembre sa tuig 2022. Kamusta? Kamudira sa aton sining mga panimalay kag sa mga nagalagaw sa gwa, pwede nyo gid kami malantaw sa inyong Facebook account, no? Just type Bombo Radyo Bacolod, and of course sa aton nga YouTube, and sa aton sa mga panimalay sa inyo tagsa ka mga radyo, frequency naton 630 kHz. So subong reda kita sa ika-3 nga Domingo sang bulan sang Nobyembre. Ka sa aton sining Christmas countdown. Everywhere. 35 dias na lang mga kabombo kag Pasko na. Ready na kita sa aton sining mga napeparahan nga celebration, mga Christmas party. Kung sa diin pa ninyo gusto nga magalagaw, so before na ay maglagaw o kung mag-party-party, dapat ang inyo sining self, ang inyong nga ikaayong lawas, tama gid ka wealthy, no? Kay health is wealth. No, kung may ginabatsyag ka sa imo nga ikaayong lawas, hindi ka ka-enjoy, hindi ka mayo ka kadlaw dira, hindi ka ka-communicate mayo sa imo sining mga himata, sa imo nga friends. No, hindi mo nga gusto. So importante nga dapat unahon danay ang imo nga ikaayong lawas. Kung may ara ka sang ginabatsyag, magpa-check up. Di gani kung may ara ka mo sang pagpangduha-duha, magpamati lang sa amon sining segment kada Domingo ang Dr. Bombo. Ang inyo kaupod sining hapon si Bombo Gracelyn Lobaton.
Lubaton, ang perido, pero hindi lobat, ha? Okay? So, sining hapon, pagtalakayon naton ang aton sining mata, no? Ang aton nga mata, ang aton sining concern sining hapon, no? How to prevent blindness. How to prevent blindness. Tips, mga tagkitasang tips on how to prevent blindness. Paano kita makalikaw sa pagkabulag? Masakit mabulag sa asawa, pero mas masakit mabulag sa mata. Okay. So, dugay-dugay, may kaupod nato ng aton sining guest doctor. Sining hapon, wala iban kundi si Dr. Cesar Yap. No? So, samtang wala pa si Dr. Cesar Yap, aton danay nga istoryahan kung ano ka-importante ang tawag nga mata. Mambukim, ano ka-importante nga tawag nga eyes. Kung wala ka mata, di mo makita ang imo sining hinigugma. Kung ikaw may hinigugma, kung wala kay hinigugma, okay lang na. Pero dapat healthy ang mata. May ara yang ginbata, wala yan sang kasarang makakita, no? Pero may mga ways man para nga magsilbi ilang mata, no? Samtang sila ang nagadako man. So, may ara kita sa nga tawag ang mga practices kung ang isa ka tawo nagakabulag. Kag dapat ina nga mga practices hindi tapag himuon kay ti ang matata duwa lang kabilog, no? Ang iban gani, isa lang kamata ang ginagamit nila, kahit isa naman lang makakita. Pero mas nami gadya kung duha ka mga mata. Balance ba lang nga tawag? So, ang aton sining kalibutan, naga-evolve, naga-improve. But, later than the sunset, may ara man sang hindi maayo nga epekto sa aton nga ikaayong lawas, no? Gabalik sa aton nga lawas ang mga hindi pala insakto nga paggamit sang mga technology, sang mga gin-improve na nga mga bagay. Amo na nga nagaresulta kita sa nga tawag nga pagmasakit man. So, aton lang hulton, no? Aton nga guest doctor, but for the meantime, aton lang himay-himayon kung ano bala ka-importante ang tawag mata, no? Isa ni siya sa mga senses naton bilang isa ka human, no? Kung wala ni siya, hindi mo ma-appreciate unagid, no? Ang manami nga creation sang aton nga creator, no? God Almighty. Kag, kung hindi ka kakita, mabudlay ang imo sini nga pangabuhi. Ayo lang kung ikaw, wala tamang ginapangayo, nabulag ka sang pag-abot sa edad mo nga amo ni. You got to see the world before you mabulag. May ara iban, nga pagkabunag sa ila, wala gidya sang makita. No, bulag gid saya, inborn gid siya ang pagkabulag or pagkabulag. Una ang bala naton kagina, masakit mabulag sa asawa o kung sa bana. Pero mas masakit gali mabulag ka, no? Madulaan ka sang imo sining sense of sight, no? Ang ining mata. So yan naton karon kung ano ang mangin tips, ano ang mangin resulta kung ikaw nagpabaya, no, sa paghimo sang dapat mo himuon bala mga bagay nga dapat mo himuon, no? Ang iban naginuso na kay ti nabulag sila, ang iban wala pa kabalo, no? Dapat hibaluon mo man ang history sang imo nga pamilya kay kalabanan daan supong, no, kalabanan nga sakit, dako nga porsyento sa genes na siya halin, no, ang reason. And ang iban sa bisyo, no? Kung palainom ikaw. Ang iba naman sa pagtudo bala ubra, tudo-tuon, tapos bason ang mata. Ang iban sa pagwapa,
gabutang sang contact lens. At kung ano-ano pa dira nga magnami ang mata nami sa pananawan sang iban. Ang kakulbaan lang kung ang imo pananawan ang magresulta sa natawag nga kadulaan. Ano gid, no? Mayo lang na ya kung inborn ka kay ti sang bata ka pa, ginhanda ka na sang imong ginikanan. But according to study nga aton man nabasa dira, no? Nga kung ang isa ka bata na bulag na siya nga daan pagbunag sa iya, as time goes by, no? As he grows older, no, gaedad na siya, nagaapekto ina siya sa iya nga growth. Ang iya sining nga development mahinay, no? Just like ang crawling, walking, no, mahinay ang iya sini nga pag-develop, just like ya sa mga unlike ya sa mga kabataan nga maayo ang ila sa niya nga mata, no, makakita sila. So mahinay ang development sang isa ka tawo kung siya ang nabunag nga bulag. At the same time, mas budlay kung ikaw nakakita na sa una na bulag sang sinilang, no? So aton hibalon karon kung ano ang mga ginahalinan sang pagkabulag sa tawo, ang treatment, ang tips kung paano na siya malikawan. Samtang wala pa si Doc Cesar Yap, no, sa aton sini nga pagpangalagad. So sino dira ang may problema sa mata, pwede kita kaya message sa aton sini nga Facebook live, oh, kag sa YouTube man, no, kag ang kilala nyo dira nga wala bala gahalong papamatian nyo subong sa amon diri sa Dr. Bombo. So gina-greet naton, mag-greet kita danay ang mga utod ta nga drivers, kung ano man ang ila ginadala, traditional jeepney man, modernization na, no, modern na, tricycle abi, bawal lang sa main roads or national road. Iwas ilakpon nga mo dara. Dason, ato nang ginag-greet ang mga taxi drivers. Kamusta ka mo dira? I'm sure kadamo gid sang mga pasahero naton sini nga adlaw sang Domingo. Alongin nyo man ang inyo nga mga mata kay tikis may mata tatuon makakita kita pero nagakadisgrasya kita dapat kin, no? Ang iba naman ya bumukim ay mata pero kis aga pabulag-bulag. Bulag-bulag sila. Nakita na nila pero nagamba sila kung nila nakita. Okay. Tagaan pa kamo sang regalo nga makakita. Ang mata. Gaano ka-importante ang mata? Ang mata ginagamit man naton sa pag-witness sang mga kakatabo. Ilabi na gid kung wala mo manginap pangayo, ara ka sa krimen. Ma-witness ikaw. No? Anong nakita mo? Importante gid ka tama. Subong damo kita mga utod nga nagasuksok sang eyeglasses kay tungod nga nag-blur ng ila pananawan, may ginabatsyag na sa ilang mga mata sa bata pa nga edad. So ato ni nga hibalaon ang dugang pa nga mga information regarding sa atong nga topic subong nga hapon nga mo ang how to prevent blindness, no? Mga tips naton nga dapat naton sundon man sa bulig ni Dr. Cesar Yap. Si Doc ara na. Okay. Doc, good afternoon. Yes, no, good afternoon man. Bumugres lang na kubaton. Good afternoon sa itong tapos ng DYWB ang Bombo sa Bacolod City. Kang sa itong palagat yes. Sa Bacolod sa bilog at kalibutan, no? Kang sa itong mga live FB friends, no? Nagpapatakas at may hapon din yata na. Doc, mayong hapon. Kamusta nga? Ton sining mata, Doc? Taloy sa Diyos, buhay pa. Nakita pa ang kaayo, no? Blessing. Emergency. Ani. Salamat gid. Amugin na basta emergency ti okay lang, Doc. Importante ara ka subong. Kamusta na to siya? Okay naman to siya? Taloy sa Diyos. Siguran ta ni Doc. Siguran naton nga topiko sini nga hapon sa aton sini nga mga viewers, listeners. Ari na si Dr. Cesar Yap para sa aton sini nga topiko, tips on how to prevent blindness, Doc.
Kumusta ang sulod? Okay lang man? Okay, gid ka tama, Dok. Klaro. Mati lapit-lapit ko. So, ang atong trabaho is, of course, masakit mabulag ka sa bana o sa asawa, pero mas masakit yung bulag sa mata, no? May dala nga hugot? May dala nga hugot, Dok. So, pananawa, no? Ato yung pansupong kagapito na nato, no? Ayos naton, kagano bala ang mga balatian, no? Kalabanan. Kag kung ano ang himuon, no? Para nga ma-sustain, no? Kaya ma-prevent nato ang pagkabulag sa tubog breast nila. Doc? Anak, kumusta sulod? Okay, gid, Doc. Sige, Doc. Continue, Doc. Ang ini nga topic tama gid ka importante kay ti subong daan time digid man katama no damo sang mga nagbalik na sa obra, nagbalik sa pag-eskwela, yung mga mata nila Dok nagluya na sa sang pandemic pero ang iba niya bakod pa kay ti do na exercise bala sa online nga klase pero ang iban ginagamit or ano bala abuso nila ang ilang mga mata. Yes, tama gina, no? So that's why nga the video call luya bala kung hindi ka nakakita sa maayo, no? Kadto ka imo ya sa manugtato, ha? Oo. Lain yang lain niya, sabi I love Ruby, pero I love Rudy giling butang sa imo sang manugtato, no? Or kadto ka sa CR, lain niya sinud na mo ya sa babae gali. Man ba mo na ba? Gani makadisgrasya ka pa. No, di bala, so nakahuluya bala, no? So, that's why very important gid tani nga matanaw nato gid yung mata. No? Una gid bumbo Chrislyn is Yes. regular gid dapat. Ano kay kita biya wala ton tanay may nabatsag na kita nga problema sa ato nga pananawan, amo pala ni pagpatanaw nato sa atong mata, no? So meaning bisan wala ka pa sa mga nabatsag basta ga edad ng 40 anyos, no? Ga-edad ng 50 anyos, tubtob sa sinta, no? Dapat kada 2 ka tuig, no? O patanaw kita sa kunya nga mata, no? Kag kung edad na kita sang sobra na 65, no? Years old, so kada tuig niya dapat palantal sa kunya nga mata po breast. Yes, no. So, mailan na yan, Dok, kung palang inborn ka na yati, kay bata ka payagin sana, lain lang ya kung mabulag ka all of a sudden, no? Yes, tama gina matuod, no? Kay bata madaan. Kaya kung tagi man niya, aton niya nga pananawan niya, kung imo panumdumon, no? Whether we like it or not, basta nag-edad na giman kita, no? Nagalain na giman niya ang aton niya nga anatomical functions aton niya nga mata, no? Labi na sa aton niya nga mga retina, amo mo guys din. So, ang ibang nga mga utod, kabalugin na sila guro na, dumduman pa ni guro nila ang mga parts of the eye, ang iban wala, importante lang sa ila. Makakita sila, Dok. Ti sa aton nga dita, Dok, sini nga tuig. Pila ang mga personalidad dari sa Punso Pilipinas nga nagkabulag, Dok, sa imong estimation lang? Wala pag iba exact data gid nato nga naibaluan diri pero nakita nato niya kadamo sa mga katarata, no? Nga katarata. Nakita dira, no? Kag kadamo sa ginataw nato nga diabetic neuropathy o retinopathy, no? Mutingon, wasak ang mata tungod sa diabetes, no? So, kadamo sa mga kaso. So, that's why ganiya nga masalamat na gani kay amuning imo nga ginpili because bumubogres din, no? Na katarata, nga ang katarata, no? Bilang pas ng katarata, no? Kasi ang katarata, ang imo nga lens ng mata bala, no? Nga sila tani nga normal nga klaro pakatamaan. Yes. No? May lens ko nato nga mata mo, no? Na kakilapit kita sa equator, pero ti kainit ang atong adlaw, no? So ano matabos na iya, inaluto sa haring adlaw, no? Sang aton nga sun, ang iyang ultraviolet rays, inaluto ini aton nga lens, no? So ano matabos na nagabuton siya. So magburo na gani no? Nagapuro awan. At kung hindi pagid mahingagaw nga daan, hindi kita maghalong, hindi ka naging kakita tungkol sa katarata. So that's why nga ginaopera sang ophthalmologist naton, ginapraktas na ginatunaw tong katarakto sa nga lens, no? Tuyupon at to kag butangan sa mag-o nga antipara pero sa sulod sa matay na butang, no? Intraocular lens. Ay sus, no? Kag-dramatic at ang good sila nga sana nga palanawan sa no? So muna, no? Halong kita sa ato nga
nga katarata so para hindi bala maguba, hindi maguro na to niya nga lens, no? Kumbaga screen. So, dako gali nga porsyento ang pagkabulag sang madamo nga mga individual tungod sa cataract, Doc. Yes, tama gina, no? Kaya nga, gaburong gid kalabanan ilayang nga kwan, no? Gaburong gid yang ilayang ano ni nga lens, so pati ila pananawan napikuhan, no? Kaya kung mo tanawon, no? Ini nato niya, no? Gaydag kita kasi gato exposure sa ultraviolet rays. So anong matabo sila iya kundi mag-apikuan siya. So that's why ang isa ka tip nga mahatag naton para nga hindi kita mabulag, no? Hindi kita makakatarata is thank you. Siguro gid ana yang i-block naton ang sun, no? Sa aton nga mata. Kung may ara kita sunblock sa aton nga panit, no? Di ba na kwenta sa nagbigay sa mana sa cancer sa skin. So, kung may block may sunblock sa panit, may sunblock na itong mata, pero hindi direkto sa mata ginapait, kundi sunglass, no? O kung shades, no? Na kag hindi lang basta shades ang gamito naton, no? Hindi lang basta-basta nga to abitabil nila kung naga-shades kita, naga-sunglass kita, nagapa-duting kita, nagapa-feeling artista, actually hindi, no? May purpose din na galing. May purpose din. Hindi lang kay pampagwapa lang o pampagwapo, no? Pasabi sa imo, gwapa ka na dyan, mas-shades ka pa. Ay, salamat you, Doc. I appreciate it. Come on, Doc. Pero gali may purpose na iya para hindi kita mabulag. Yes. Para hindi iya magubah. Ginatawag na lens, no? Kagpilion naman ang sunglass nga may tawag na ito ng 100% UV protection o kung ultraviolet rays protection, no? 100%. So, kung silingon, tan-awa man magbakal kita sa atong sunglass o kung atong shades nga may 100% siya nga UV protection bubugres dito ba to. Oo. So kaginambal mo hindi lang cataract, no? Diabetic retinopathy kay ti ang aton sinidaan nga mga utod nga gina-diabetes or may diabetes nga tawag nga ginabatsyag maglala amo gina ang kalabanan nga maagom, no? Ang pagkabulag man, Doc. Tama, no? Kay kung mas firme lang matamis ang dugo, no? Sa isa ka tao nga may diabetes, firme lang siya sing control, no? Ang matabo sila iya, ang tanan ko nga mga wirings, no? Sa likod sa iyang mata, no? Sa likod sa iyang mata, kung di ba yata nga retina mo, ay kung healthy siya, kung manami, pero pag nakita mo na yan, medyo galupok-lupok na ito yung ugat sa sulod sa imong mata, sa retina nimo, pati mga wires, nagahulubag na, pati imo pananawan, mapikuhan man, no? Muta nga retinopathy. Kung sige pa nga sige gapon ang imo nga katarasak nga di mag-inom bulong, di mapakonsulta sa doktor, was kaon sing mudamo ka pagkaon, bisyo, stress, yan ang matabo, no? Nagalala imo diabetes, dapat nga nga, pilayo lang, basi ganiya nga makpan pa, makakas pa imo nga retinal detachment, basi pa ganiya magkakita, no? Pag naghahaamo na iya, tiway na tamahimo, posible ka na iya nga, bulagon niya na ikaw, no? Pilayo lang. So that's why, halungan tagijaya ang ato niya nga diabetes, no? Regular na check up sa doktor, kadabutan, i-check mo FDS, A1C, kag, of course, healthy lifestyle man yapon mo bugres din ito. Other reasons, Doc, other nga mga causes sang pagkabulag sa isa ka tawo, Doc? Yes, no? Ang isa sila karason, ang isa kaginhalilan, no? Yung nataglatog na nga macular degeneration, no? O AMD, no? Age-related macular degeneration. Sa mo nga mata, kung yung tanawon sila, may ara sa nga macular area diri, no? Sa tunga. Karoon kung nag-edad na kita, no? Nag-apekto na ng mga nerves sa sulod, ang matabos na yan, tawag na ito nga mamalapan na siya, no? Tawag na nga dry macular degeneration, no? So, imos na nga primero mga wagani na simptomas sa primero, no? Pero as time goes on, makita nimo sila ang sa tunga sa imong mata, ang central vision nimo apektado na. At the same time, hindi na sintadlong ang linyang mata-aw nimo kundi na medyo may nag-wave na, tapos nagasige na sa kalala, tapos ang ma-implant na din ang mga bago naman yung kaugatan, no? Sa natin nga neovascularization, malupok-lupok na siya, nagatubig na siya, so matabos na iya, pag naglambot na sa ito nga wet, no? Macular degeneration, medyo late stage na siya. So, posible nga, mabulag man sa katawo, no? Kung hindi siya maghalong tungod sa nga AMD o kung age-related macular
degeneration bubugis nila. Macular degeneration, Doc. Ano gid ang specific nga age nga maagom ini sang isa ka individual? Yes, so usually mga tubo na middle age, so mga tama sa matapat, 50s, no? Tapos sige, may positivity ganina yang sa tibot na mo yan, no? Kapit paton wala taga hatag ng lifestyle la pinaggusto lang yapon, no? Dako sa na yan madasig ka hulog sa gito ga wet, no? Wet stage na. So wag mo na ganina, galupok-lupok ng mga kaugatan naton, no? Tapos mo na lengwa nes na hindi nagidya ka baton sang signal ang mga utok alin sa mo ding optic nerve ito mo niya naguba ni mo nga macula, no? Kapati sa to niya nga mata sa sulod mo pweste. Okay, ang macula gali Doc based man sa na research ko it's part of your eye that processes what you see directly in front of you, no? Central vision, Doc. So kung magkaamo kasi di gali wala gid tsansa. Dakutan sa nga mabulag. So that's why as early as possible isa ka dako nga tip nga himuon naton nga matag naton sa tunga planggat inflammatory, no, para ma-delay ang start ng macular degeneration is kaon kita sa mga pagkaon nga damo sa mga antioxidants, no? So isa ka dako nga tip is of course kaon gid sang green leafy colorful vegetables, no, and fruits, no? Yes. Peanuts, no? Yes, amarguso, malunggay, laswa, no? Basta dark na dark, no? Mas damo pa ganis lang kaysa sa carrots, no? Ang tawag na si Pakay, no? Lunas, peanuts, huwag isa isang macular degeneration, no? Damo na isang mga lutein, no? Damo sa mga zeaxanthin, no? Kung yung mga tawag na antioxidants, hindi pala pagtuktukon, ang ato nga macula, no? Kay man may ara kag ikaon nga anti-tuktok o antioxidant, no? Ang ginatawag naton pagis pagkaon sa mga fruits nga very dark, mga dahon nga very dark, no? Mas tamo kung isla gani yan para sa carrots, no? So para nga ma-prevent ang macular degeneration. So meaning, it's a lot of colorful, dark colored organic fruits and vegetables. Even coffee damo sa antioxidants man bumuglis din ba ito? Kung ano galiya ka dark sang color sang utan o kung sang prutas, Dok, amo pag ginaya suli, no? Muna ka klaro sang pananawan mo. Tingala ko pala, Dok, nga kaklaro gidya sang akon sini nga eyesight or sang akon nga muna sense of sight ng mata ko kay makakita ko yung ilayo mo mga ano pagoro pila ka isa ka kilometro garo makakita gid kuya. Tama sa kay palakaon ko sang prutas ka gulay, ang mga galing rason. Yes, kung para sa palakaon karne, no? Nari kadto ka bala sa merkado. Oo. Mahal ka karne sa manok karne na puro lang tambok. Hindi kagang manukutan, no? Gisa nimo katakos ang difference sa ilang mga personalidad. Kag ang sa imong kaso, hindi lang ang mata nimo naganami, pati kutis na naganami. Kaya man, imo tinaim mo imong intestine nila kung puro ka lang fibers, no, mga green leafy vegetables yung kinakaon. Yes. Ay so ginasibhig sulod, no? So ginasibhig niya, ginamagnet niya ang mga toxin sa sulod nga absorb do tani pasad sa dugo, ginamagnet niya na kagaho mo kung kumuston. So tinlo ginay mo tinai kung palakaon ka sa mga green leafy vegetables kay man fibers sila sa mo way labos sa antioxidants na mabugis nila. Kag isa pa sa mata gali, Doc, no? Makita kung ano ginabatsyag sa isa ka tawo, your eyes can reveal kung ano imo sini nga sakit, Doc. Tsakto na, Doc? Yes, tama. That's why nga ang tawag lang galit na the eyes are the windows of your soul. Correct. Pwede ka butig ang baba, pwede ka butig ang gila. Pero sa mata, mahalata. Halong ged. Maabalaan tagani kung sinong addict, no? Kita sa mata. Sa mata, no? And did we know, no, nga ang mata gali, pwede gali magamit nga lie detector. Oo. Kaya importante tigil sa mata. Pwede magamit gali nga lie detector, mabala mo gali ang tao nga nagabutig, kung tulukon mo yung mata, no? So, paano ba ang nagabutig ang tao sa mata, no?
ang kuto mo siya sa isa kabagay. Oo. Tapos ha, palagsabat yun siya, iyang nga mata, nagkato sa kilid pa to, naga-create yun na story. Gani. Ang kuton mo sabi, Doc, kung gwapa man ko, kung hindi. Eh, wala, ang gigong gabinutig, no? Ito yung mabasa hindi. Pero kung, sabi niya, gwapo ako, then matulog sana sa papa ko yung magdadua. Gwapo na lang. Buti na. Pero kung tumulog siya sa wala, kagskilid, gwapo ka, why na, gabutig. Yes. Okay, meaning, kung magtulog siya sa wala, makato sa babaw, no, naga-retrieve na siya sang data. No? Tingin ka sa amuning oras, no? Sa Portiabi, for example, asan na nagtiniruhay, nagaano ikaw. No? Amo na. No? Kung ang sabat ito karon niya nga, pagkato siya sa wala, patuo, gina-trace niya, no? Ang data na natabo ato. So, hindi ko isa kabutik. Pero kung, mapatuo yan, mata-mata, may binto pa na istorya, last na. Wala bala? Dasig, mabalaan, kung gabutig ang tao paagi sa mata. No? So, ining hindi ka nagalin, na? Oo. Alas dos ng kagaw. Sa bulangan. Charot. Laing gali nga bulang. May birthday siya mo ni, ha? Diba? Birthday lang goro. Birthday lang goro. Sige, lain na to. Gani. Amo ginaya ka importante. Ang natawag nga mata, no? Samtang nagagulang kita, ang dugo tagani nagailis man na, Dok, no? Ang mata, ang abilities ang mata, gaano man, nagakapektuhan man. Yes, tama gina, no? Basta sa kaedad kita, no? Isa pa gid tip nga matang na to, no? Para to save our eyesight is that, no? Bisan din ka sa balay ka, no? Pag gamit kita ni sang eye protection, no? Kung may PPE kita sa COVID, no? Ito mga mask ni mga quad, may PPE man ang matata, no? Ang mga goggles. Tapi naman, you don't have to go to your workplace as a laborer, for example, labi panday ka, gawang welding ka, kung ano, no? Hindi ba gamit ka sa mata, no? Sa balay, gamit pa kita, labi na ko lang sa kusina. Kaya man, tap lang na karoon sa mga isda, kung ano, karoon, pwede ka mapistan sa mata mo, pwede kaya madulot dito, pwede kaya mabulag. No? So that's why, gamit kita ang ginatawa nato niya nga, goggles, no? No? Protection gida yan. Kaya para nga, at least somehow, kahit pa paano, ma-prevent, no? Ang accidental nga, injury, nga makatuga, tungo sa ato niya nga, ang ginawi sa ato niya patay, kubo president. How about the smoking? Can smoking lead us to blindness? Tama, no? Kaya amo na, Dr. Sex manggapon, no? Ano ganing di? Smoking, no? Di ba? Yes. Di ba? May kanta. Smoke gets in your eyes. No? Yeah. Kaya ang asong, makalitik yung mga mata, hindi ang nicotine mismo, nakikot ang kugatan sa bilog mga lawas, pati ang ugat sa mga mata, nagakipot na siya bumbubristin, no? And other toxins nga ara sa sigarilyo nga nakaka-irritate, no? Sa ato niya nga nerves, sa ato nga blood pressure sa mga mata, so pwede ka diya mabulag man, no? Magbupa mo nga mata, kung magsigi mo nga panigarilyo bumbubristin. Okay. So, sa mga kalaga panigarilyo, dira, muna, hindi na kamo kakita, gwapang chicks. Sige, yun, gid ang bisyo. Yes. Amo man ang inom, no? Oo. Ang inom may araman. Kaya ang beer mismo, ang alcohol mismo, no? Is direct toxic, neurotoxic drugs, no? Busilingon, ang nerves nimo pwede niya magubas ng alcohol, kabi pang hospital kita, no? So, halong-halong gid, no? Kung alcohol ka, may rapid na mga beer goggles, no? Busilingon, kung makainom kang law, ay gagwapa, no? Oo. Laing galaya nga, power sang, sang mataya. So, kasi bala nga, into balaw, no? Ang desisyon tabla sa pagpakasala, piktuhan. Oo. Tungod lang lain, ibong nakita.
kaapektuhan ang imo nga eyesight sa pag-inom man. Yes. So may limit, basta lang ito sa 2 ka units. Kung sa beer, sa 2 ka botella ka na gabi. Kung sa hard, walang tapos no? Kung sa wine, no? Asa ito sa 2 glasses, no? Muna na ato niyang limit. Kaya kung magsubra dira, makaguba man sa imo yang nasa atay, kundi pati man sa imo nga mata and other parts of the body, no? Dr. Sex, no? Ang S is sleep, no? Ang tulog. Kung kulang ka sa tulog, guba ka. No? Kaya man, kung ang isa ka tao nagkakatulog, no? Nag-repair sa bilog yung alawas, na-repair yung pati mga mata. And as a matter of fact, no? Di ba, labis na ating mga stages of sleep yung natawag lang. Kaya kita nga, REM, no? On rapid eye movement, nagdamgo ka bala during that stage, before pala ka matuod, pero pwede ka na yung mapukawan dali-dali, kaya madumduang yung damgo, no? Munang rapid eye movement. May kita nga NREM, kung non-rapid eye movement, malawig-lawig na siya nga stage, tulog kita, buok din ikataman mo yung tulog, amo na nga tayo nag-repair, gili mo yung tawas, no? Labi na sa imong nga mata. So, meaning, bastante gidya ang imong nga tulog kada adlaw. Hindi magnubo sa 7 ka oras, hindi man maglapaw sa 9 ka oras, bubugres ng libat. Dok, sa buong daan nga panahon, di kita gusto nga mabilin kita sa tabtaban. No, we are doing our best nga mangin competent kita, no? So mga students na very studious gid, especially the Gen Z, Generation Z na ako, no? Hindi na millennial mo kay di ang mga bago Gen Z na. Kamu na, no? So ang mga mata nila, usado gid ka tama kay ti palatuon, pala search sa internet, no? Palabasa. So, ano ang mga tips nga dapat sa ila, Dok? Yes, hindi mapadugay sa gadget. Oo, meditation. Pagin mo. Pwede pa sa online la, no? Kasi kami man atong nga cellphone, atong yung mga iPads, no? Atong yung mga laptop kung nano sistema, may mga blue lights na, no? Blue rays, no? Ini mga blue rays ini is very, very hazardous, no? Yes. Sa atong yung damaging na sa atong yung mata, so di lang ito mapadugay. Pag labi na, ba, okay layo lang. Nagahigda ba lang, katakili, galantaw sa cellphone, sa Facebook. Isa pa ina siya, kaya ang angle sa mga ulo, kasi mga focus sa mga mata, no, lalo hindi pala sakto ang ilang coordination, so ang bas na, kasi nga ma-misshape ang imo nga eyeball, mahulog sa ginatawag na ito niya nga error of refraction. Muslingon, samtang anay nga wala kapag grado sa mata, mas tagagrado na git man mahulog na sa nga nearsightedness na sa layo di ka makita or farsightedness sa lapit di ka nakabasag sa muna or astigmatism. Ang outline sa imong image na panimo is hindi naman nami. So that's why kailangan mo na para, no? So meaning kung pwede lang tani hindi lang ginang tani anay magtigda nga tanaw sa imong cellphone, sa gadget o laptop, no? Meron kita ginatawag nato nga mga exercise or dictum para hindi stress out, no? Hindi pala ma-overfatigue atong mga mata. Yung tawag natin nga role of 20s, no? Role of 20s, bumugres din. Meaning, dapat every 20 minutes, no? Ubra ka, pagkatapos ng 20, kada 20 minutos, tulog ka sa layo, no? For at least 20 feet, no? Ang distance ang kadugay for at least 20 seconds. No? Tapos balik ka naman, Balik ka naman. Kung kapoy naman, tulog naman to after 20 minutes, no? For at least 20 seconds, no? For at least 20 feet nga distance sa layo, no? Para nga, ang imong extraocular muscles pala bumugres din, ma-relax man, bumugres din ba? Okay. So, sa ano naman niya, Doc, sa ginatawag ni balang glaucoma, no? Ano siya yung kaso? Yes, ang glaucoma na kalabanan man sa mga may diabetes ka, no? Ang pressure, no, sa sulod sa imong mata, ang gadako, no? No? So, gadako ang pressure, alam man siya puso sa sulod, no? So, nakaipit ang imong mga retina. So, pag naipit yung mga retina, ipit man yung mga blood vessels, ipit man yung mga nerves. And then, time will come na kung na mo yung optic nerve na, hindi na ka-register ang imong ginalantaw
pakato sa mga utok, hindi niya kabato ng utok nga guba na imo yang optic nerve because ang imo nga pressure sa sulod tungod sa ang dito nga glaucoma, no? Na so pag nag-amo na gani sina ay halong-halong nakita kay man pwede na ikaw nga mabulag, no? Mabulag in a sense nga tungod ya gani yang nga nawasak imo nga or pailayo lang ma-detach pa siya, makakas pa siya, no? So pag nag-amo na ganin siya bubugasin, no? May mga kanina, mga sintomas na is pulpi ka lang ng blaga pang dulong panag-awan, pwede ka sakit yung mga mata, grabe ang pressure, no? Tapos kita mo na pilat na bla, asos, kadululungan, no? Kita mo na balang sistema, no? Kita mo na daw tilon bla, sa sinihan na Yes. na, gabat-abat, kadulong na, diretso na sa emergency room. Hindi na magkulata pa. Kaya base glaucoma na kung hindi nga daan matagaas ng doktor, no? Sa ophthalmologist, ang bulong, ang pampanubos ng pressure, base na gidya mawasak na gitapat ang optic nerve, kag ma-permanent na mabulag ang isa ka tinuga bubugres. Kay ti ang optic nerve niya kung may damage, amo nagaling sa glaucoma, no? So, there are two types of optic nerve, Doc, no? So, may siyang sanag, tapos may araman nga dim. Sakto na. So, isa ginang function siya na kurinti na siya nga nag-receive, no? Ng light image sa lens kwa, kag iya dahil i-send yung signal sa atong brain para mabalance ang brain ang image ng imo nga ginalantaw, no? Amo nang dako papis sa optic nerve. Pag naguba ang optic nerve na because of the grabe na nga pressure sa sulod, nilayo lang mag-permanent damage na siya. Ay kaluluoy na, madulom ka na gid lang sa pananawan failure lang, no? For the rest of your life, no? Bumubis mo. Oo, kay may kilala ko daan nga may glaucoma, Doc, but subong okay pa man siya kay siya undergo siya check up, no? Kaga take medicine. So, kaya siguro nahingagaw. Wala, no? Ako nga rason na gilitan nga tubig ko, kay tungod nga, para nga makawarni kita ito nga palamati, nga glaucoma is real, labi na, kaya may mga diabetes ikaw, no? Nga, wala ka lang kabalo, no? Tapos naguba ang imo nga drainage ng imo nga fluids, kag nagbara siya, nagdako ang pressure niya, no? Nakikita imo nga nerve, amo nang halinan sa glaucoma, kag amo nang halinan sa permanent na pagkabulag, no? Bumugres na ba ito? How about, Doc, ginatawag tang stress, makabulag, balay na kung matamaan? Yeah, kung stress ikaw, kataas mo blood pressure, no? Hindi ka kuha ng imong pressure pa sa nerve, no? So, nerve, kung under stress ka, kataas mo cortisol, kataas mo nga blood sugar, posible kang ma-diabetes, no? Kung under stress ka, hindi ka katulog sa maayo, no? So, at least, hindi pa ka-repair yung mga mata. Kung under stress ka, may patay mo panigarilyo, may patay mo inom, hindi ka naka-relax, na? So, ang matabos na is, ergo, maggubain mo yung pananawan, bumugres din na ba? How about, Doc, ang genetic side naman? May arabi example, nabulag siya tungod sa naman na yan muna? Yes, posible, no? Ay man, halos kalabanan sa mga balatian natin. May genetic tendency kita, may hereditary flavor. Even diabetes, no? Even high blood, even cancer, no? So, dako sa gidya. So, that's why it needs to know, it is important to know also your family tree, bumugres din na ba? So, kadamo na sa aton nga na Doc, no? Na share sa aton mga kauturan when it comes sa paghalong sa aton sining mga mata. So, paano, Doc? Paano mo ni mabalaan kung may problema ka na sa imo sining mata? Pa-check up kagi dapat. How often? Yes, no? So, kung edad ka 40, pwede ko nga every 4 years, no? Mo pagpa-check up. Kung edad ka na 50, no? So, up to 60, so every 2 years, no? Kada 2 ka tuig. So, kung nagka-65 ka na and above, sa way kapag may ginabatag, mo kalanawan, kada tuig, alantaw ka na gidya, no? Sa ato niya nga doktor, no? Kaya para nga, temprano pa, makita na nga daan, no? Hindi na makita na nga daan. Kaya man, ang macular degeneration niya, no? It is race related, no? So, ma-advise na nga sa doktor lang ng himuon, no?
At least wala ka pabati sa Dr. Bumbo na Bacolod at isa, tagaan sa Dr. nga mo ni, kaong kada mong utan or may ihatag siya nga supplement, no, para nga ma-delay ang pagkatubas ng macular areas na mata bumbugresti. Oo. Anong mas effective, Doc? Mag-take vitamins nga rich in vitamin A, B, or vitamin C, or natural way nga magkaon nga sang gulay kag prutas? Yes, no? For me, I would rather prefer ang natural way, no? Na although kung gusto ko lagi man yung mga macular degeneration, kasi wala ka lagawa sa una, then maybe some supplement na may lutein, no? Yes. Supplement na may tawag nga zeaxanthin, no? No? Kag ibang antioxidants, it will help, no? Pero nothing beats the organic way, no? Nothing beats kaya gapon sa labas, kaya gapon nga dahon, labas kaya gapon nga prutas, no? Para nga labi ng mga dark colored, no? Mumukristin na ba to? Abi, Doc, ang mga processed nga mga vegetable kag fruits, okay man lang na? Yes, basta manami lang pag kimchi, no? I'm also fan of eating kimchi, Korean lang, no? At yung may mga antioxidants man siya. At the same time, no, may harap pa siya nga ibang bagay nga daw medyo makabulig kon lang maghumok yung pumuson at tiluan na nimo nga tinahi kung Kristo na ba to. Yes. Ang mga babayi, mahilig dyan sa mga accessories, Doc, no? Sa mga mata nato, mga accessories, ano mata mga tips sa mga babae nga nagagamit pero may isang mga contact lens, kung ano-ano pa dira. Yes, no, tama, no? Kag ini mga babae lang nagagamit sa makeup pala. Oo. Tawag ka katulog. Ngara gapon ng makeup. Ay, no? delikado. Labi na kon may mascara pa, no? Ako sa mag-breastfeed nga magupaan ang imong mata, no? May irritate na siya mag-breastfeed. So that's why kung sananon niyo kakapoy, halika mo sa party, halika mo sa date, kung nano sistema nga heavily made up, no? Panginaw gidya kakasagid na imong makeup until siya matulog bumubreastfeed. Kaya iba na rason nila kuno kapoy kuno bilog nga adlaw ting mata nila kapoy man bala. Di wala nila ginabasa hasta malimta na lang nila mag clean up, no, or magpangilamos dira, Dok, para matinluan ila nga mga guya. May ara guro kaso, Dok, nga nabulag siya sa contact lens ay. Yes, no, kabi pa ko na medyo expired mo contact lens. At the same time ang imo yung nagka-infection, no? Even ang hordeolum, no? Kunstay o kung timos-timos, no? Isa man Yes. nagkatulaan nun. Ang mas Masinang lingling, timos-timos. Palo ka nga, Ano naman? Pangiling ka, kaya man siyempre, higko ang dingding mo. Nagdingding nga sa mata mo. Ako nagali. Nagdotong bakterya. Hindi ka pagin mabulang sa dingding, no? Nan. Talaga tapos ako. Ako na yagali. Scientific nga explanation. Scientific ito, kaya nga man, pag pangliling siya, nadakpan siya sa piyak patong na lingling niya siya gali. Waya bala ko ay isang tinidor kag gusto ko dito na. Hindi lang timos-timos makuha mo. Pulado ni sa mga mata. So, pwede na lang tamang lingling, no? Ang mambal ko lang, Dok, kung ano ka nami, ang ginalingling niya, among man nakasakit ang maguman niya. Yes. Lisensya na, ito ka mga lingling. Lisensya pa. Misis ko maglingling ko, lisensya ko yan. Ito, yung iba niya, balon ko na yung mapriso ka. Bawal yan, yung mga video, no? Sa TikTok. So, ang tanok, no? So, hindi ka dapat get rid of that nga magtulog ka, may makeup ka pa, may contact lens ka pa, mayo lang kung hindi lang grabe ang halit sa imo, Dok, no? Yes, no? Hindi ka pa magka-sore eyes, no? Kaya man, siyempre, ang higko na karon na, magkakasang bacterial infection mo dahil conjunctiva, kundi, nagmuta-muta ka dayon, no? Yan ang pag-inom sa kape pala. Pwede man sa matulad pa ni iban sa kainom ng kape.
Ang iba niya niya, nag-inom kape ka, sakit nila yung mata, no? Oo. Simple man nila ang solusyon, no? Ha? Simple man nila ang solusyon para hindi masakit mo mata. Kada inom mo ng kape, anong solusyon? Wala ang kutsara. Simple katusno ka sa kutsara mo. Wow, ambot na lang din, no? Ang muna mga practices, Doc, sa nga mga kauturan. Kung nga, nagresulta sila sa pagka, hindi man bulag, pero pagka-blur sa ila sa nga pananawan, no? Ang iban, sa mga kuso-kuso, sa mata, okay lang na, Doc? Hindi lang pagkuso ang mata, no? Kay, the more mo na siya kusuon, no? The more na siya ma-irritate, no? Sabi pa nang napuling ka bala? Oo. No? Diba? Kung hindi na napuling ka na, may foreign body na sa mga mata. Una sa tanan, hindi kaya pagkusuha, no? Hindi, do not rub the eye, no? And then, may ilang yung luha, tani ay makahugas sila, no? Para makonsentrate. So, ang ginimos na, ginamaamo na nahinay, ho? Basta ka wala magluha, wala ka manaog dito sa imo yung lalom, no? Sa imong internal eyelid, imong foreign body. Kung arat na ganit dira, no? Hindi mo na ganit yung sila wala kung tanawan ay kung nakatustok, kung naka-embed, no? Kung nakatustok kung foreign body sa imo yung hindi pagtingwai na kwaon. Dalan niya sa ospital, no? Dalan sa ospital. Pero kung nakita nimo yung ato sa baba na naog siya, pag amuamom na, okay, gin-irrigate mo sa limpyo nga tubig, then you can try the limpyo nga panyo, kontisyo, no? Na pwede mo siya makuha, no? So, sa ako, mo often the lot, sa pagkakatun sa kilid mo, no? Kabi pa kung magluha ka na wala, so mas malupos na tayo, no? Hindi gidya pagkusuon, kay man, the more mo na siya nga kusuon, the more mo na siya nga irab, kasi ikon, wala pa to kaduot, na duot na tapat ang foreign body. Mga mata, and more harm than good, no? Bumugres din. Dok, maghahatag kita na isang pila ka mga pahanumdom. Balikan ka namon, Dok, no? Sa aton sini nga pagtalakay sa importante gid ang mata, no? Mga kabombo, magabuya kita na isang pila ka mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma. Sa aton nga pagpangalagad sini nga hapon diri sa Dr. Bombo, aton balikan si Dr. Cesar Yap sa dugang paging mga impormasyon regarding sa aton sining kayang lawas, especially sa aton nga topic, tips on how to prevent blindness. Doc, ara ka? Yes, no? Kumusta kung sunod si Pong? Pagungaling? Okay, good. So, Doc, diri kita Doc sa sa paggamit sang eyeglasses, Doc. Anong matag mga tip sa mga tao bing kinahanglan na gid eyeglasses?
Yes. Labay man ako na no, nga kagwapa gali sa kuya nga main anchor subong no. Oy. Salamat, kid Doc. Hindi ka na ma-preso. Imundo ko na to. Sa ako pa na. Uso na sa bundaan. Okay, Doc. Yes, so una gid sa tanan no. Mabalaan mo kung may error of refraction ka na, yung kilalaman ti para kay nga na medyo magtanaw ka sa layo, masala ka na sa suplado, kaya wala ka na pamugno, no? Oo. Hindi mo na kilala. So, nearsighted din na, no? Upon myopia. Yes. Karon, mabalaan mo niya, may kilalaman ti para, kaya kung magbasa, ikaw sa akon, hindi ka nakabasa nga muna. So, wala, pwede, klaro pa, kung wala ka ti parang mo ka na sila, no? Farsighted din na, no? Yes. May paaman pag siya ang outline wala, hindi na masyado, so astigmatism naman din na siya. So, ining akong subong, no? Reading ini siya nga may astigmatism. Galing kay manamil ang pag-ubra, so hindi mo malaan nga may double vista gali ni, no? So, karon akon magagamit ka yung napalantaw kasi libre mo na kalabanan na sa mga optical shops, no? Yung ilada nga computerized nga paglantaw. So, pag nabalaan na dira, then siyempre, isitan ka sang, ng bagong nga lens, no? Para nga di para. So, sundo mo na siya. But, siguro anay man na sang atong optometrist kung may diabetes kung maay. So, that's why nga, pag nakita dito nga daw, hindi man namin ang kontrol sa mga diabetes, hindi man na sila na yan, sige na magkuhan, kundi paayuhon ano yung imo nga sugar, kaya basi mag-improve pa man ang imo yung na ginatawag natin lang na refraction, no? So, sundon lang nila niya ang instruction ng ato niya nga doktor, no? Kung anong paggamit na siya nga bumugres yung lupa. Kita yung iba niya gagamit mga antipara or eyeglasses for the sake of fashion nga tawag, pero ang kalabanan gid siya nga nagamit is may diferensya na gid sa mata, no? So, amo lang na magastos na siya kay amo na mo mata mo, mga ano ta bala? Mga organs ta bala no nga sample ang heart, ang kidney, mga vital organs. So, magastos ginayam basta gaara ka na sa tawag nga reparation na doc. Tama, no? So, ano gagamit ko ng tipara, no? Tama-tambal mo pa pala ang mamugres, no? Either sira ang mata, no? Actually, no? Hindi, manti nga. Ang iba gagamit na wala sa sigurado, ang ilas na purpose niya is to protect, no? Ang bandam na kanina, no? Nga ma-protect sa kapod, sa yabok, ma-protect sa chemicals, no? No? So, that's why iba nagagamit na siya. So, in fairness to them, no? Kung kapadugang pa sila nga pogi points, kaya nagdugang ilang kagwapo, kagwapa, nga ang muya ka. Muna kwarta rin bakal mo, hindi man i-ESF pa, no? Di ba na bumugres? Oo, insakto ina. So, Doc, lastly, kay kulabos naton nga tiyempo, ano ang ano to diri mahatag tang ano na dako nga tip, no? Hindi gid malimtan sa aton nga mga kauturan, especially nga ang aton sa niya nga mata ginagamit tagid sa pag-appreciate sa pag-adlaw-adlaw naton nga pagpangabuhi yung maapektuhan ina maguba gid ang aton sa nga buwas damlag. Yeah, tama gina, no? So, i-recap na lang, ano tong yung pangambal kag ina, na sa tanan, no? Dr. Sex ng gapon, don't smoke, no? Relax, no? And S is sleep well, 7 to 9 hours. E is eat well, no? So, kung sa magsalita nga eat well, yati Mediterranean gapon, no? More gapon sa vegetables, no? And more on fish, no? Instead of meat, no? And X is exercise with gapon, no? Exercise in a sense nga makatiyog ang dugo sa bilog mga lawas, labi na sa mga no? And ang mga duty lang ng mga myths, no? Like for example, nga kung magtulog ako nung mabasa mo buhok, no? Yes. Daw, no? Hindi daw ko naman nami, no? So ang question, told bala na nga hindi maayo kung magtulog ka basa mo buhok? Yes, the answer is yes. Hindi naman nami. Kung magtulog ka, kabasa ang mga buhok kay man, mabasa ang ulunan. No? Ang ulunan gali ya. Pero sila nga mabulag ka, ay na pagmaturan. Amo na gali, Doc. May question lang ko, Doc. What if kung alin ka sa pagkaayo sa imong fever,
tapos naligo ka, tapos nagtulog ka, makabulag ina, wala ka sunga ko nung init mo. Hindi man, mas marami gani nga mga bitawan ikaw, kaya nag-ayo ka sa mga fever, no? So, dako man gani nga bulig. Kaysa nga mainitan ni mga lawas, no? Gali. No? Sala gali akong kilala eh. There's nothing wrong. Mayo kay na pamangkot Yes, kung saan ka maligaya, suportanta kaya, no? Gusto Salamat mo maligo, Dok. kaya Salamat sa suporta. Maligo kaya. Oo. Maligo agad. Okay. Ang isa pa ilabi ka pamangkot, abi ko nung kung kulang ka kuno sa pagilawas, no? Gali? Mga mata, no? May warning kuno nga lack of sex can lead to blurred vision, no? Todo? So the answer is no, no? Diba? Iba kung sobrang ka man kuno sa sex, no? Nagkakagubaan yung mata, the answer is no, no? Tama-tama ka lang yan. Pag gusto ko yan, no? Kaya man, sex in itself can relieve your stress, no? Madula ang pressure sa mga mata kasi mga ulo, so mas makabuli ka niya ang sex, no? Diba? Okay. And lastly na lang, no? High-tech naman kita subong, no? Yung mga online naman kita, suggest ang Reader's Digest, bisitahin man ang icareamerica.org, no? Na nga website. Aral at lan, aral na halos na ang mga layman's nga mga instructions, kung paano tagaan sa pagkamot ang ato niya nga mata, no? May isa ka section, no? Nga ito nato niya eye diseases simulators, no? Na pwede mo siya maklik, mo makita kung ano ang isa ka pananawan sa katao may katarata, kung anong pananawan sa katao nga may macular degeneration, glaucoma, muna sistema, no? Kagat, is makabulig, no? Sa aton, no? Parte sa, hindi lang kita mabulag, okay? And lastly, bumuglisli, no? No one can lie, no one can hide anything when he looks directly into someone's eyes, no? Ni ako dito Paulo Coelho, no? Na, kung nabanta na kanina, ang mata is the window of our soul, no? Pwede makabutig ang dila, pwede makabutig ang baba, pero sa mata, hindi kaya makalata. Kung ano kaklase nga tao, ano mga kapatid, no? So, just keep doing good, keep praying, and keep doing, wishing good to others, no? Hindi mo sila pagtapakan, hindi mo sila pagdunuton, hindi mo isip tao ni mo pag job, buligi ang isa ka isa nga mag-improve tanan ay para nga maging malipayon ang kalibutan. So sila nga bagay sa ngalan ni Bumbo President Lobaton, New Abdul Process at Yap Jr. Wishing you a very, very happy Sunday afternoon. Dr. Bumbo Bacolod, sa liwat, manamo sa Ipapamati, New Abdul Process at Yap Jr. May we have a very fruitful week ahead of us. Thank you very much. Basta Radio Bumbo. Maraming salamat sa ato sining nga guest, Dr. sining hapon si Dr. Cesar Yap, ang pinalangga namon nga doktor diri sa Dr. Bumbo, no? As always, kagati manami gid ang aton sining Domingo sang hapon kay ti damo kita natun-an, damo kita na-realize nga hindi na siya gali amo, no? Amo gali sini. So, madamo gid nga salamat again kay Doc Cesar Yap. And of course, ginagreet ko dira iyang family man, no? Iyang wife, ang iyang mga kabataan. Doc, halong, stay happy always, kag generous and kind man, no? So, mga kabombo, amo yadto ang aton sining nangin tupiko sa sining hapon, mga tips on how to prevent blindness. I hope no nga nakabulig ini sa aton tanan, kag i-share nyo ini, no, sa inyo dira mga kauturan, sa inyong mga friends. Ang ini nga topic ko kay ti ang matataya importante katama sa nahambal ko, hindi mo na makita imo nga apo, no, kung ginpabayaan mo imo nga mata, or kung wala ka man niya sang apo sa ulihi, laway gid siya nga wala ka sang tawag nga mata, no, or hindi ka kakita kay ang mata dako nga grasya halin sa Ginoo sa mga nga daan, visually impaired person, no, kung wala na sang tsansa nga makita or may tsansa lang gamay, gifted na sila no, may ara na pamaagi nga maka-feel sila, makakita sila sa gihapon sa ila lang nga tagipusoon, kag
may mga ways na parang maka-identify sila sa ila sini nga or basahon, no? Paano sila adapt sa mga bagay nga madasig sa ila sa niya nga pamaagi nga wala sila sa nga tawag nga sense of sight. So, diri na lang asta, wala nakita sang tiyempo, magasunod na ang sa Sunday, ako na Bombo Report Sunday edition, kaupod si Bombo Daniel Lecciones, kaga sa aton sining Christmas countdown, mga kabombo. Ang aton sining tiyempo, madasig, naga-amat-amat sang yummy, no? Again, 35 days na lang, Pasko na. Maghalong ang tanan, kag especially ang inyo sa kang ikaayong lawas, inyo man halungan. Stay in love, stay safe, and stay cool. Ini si Bombo Grace in Labaton para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo na ang nagainigpat-igpat nga mga suga, nagapadugang duag sa mga Christmas season. Apang dapat maghalong kay basi imbis na kalipay, kasakit ang dulot sini kung hindi mangin mahinalungon sa pagbutang sang mga dekorasyon. Yari ang pila ka mga tips sa pag-set up sang Christmas decors, ilabi na sa paggamit sang Christmas lights. Una, sa pagbakal sang Christmas tree for the first time, siguraduhon nga ini ang himo sa fire-resistant material. Madali nga maduktan sang kalayo ang mga substandard nga mga materyales, ilabi na kung tuman ini nga exposed sa init gikan sa decorative lights o kung nagasika nga mga kandila. Speaking of lights, sa pagbakal sini, siguraduhon man nga ang mga ini himo gikan sa license nga mga manufacturers nga nagsunod sa quality standards, magluwas nga safe ang imo pamilya, ma-enjoy man ini sa malawig, bangod sa ini ang dekalidad. Kung ang mga daan na nga Christmas lights sa gamiton, dapat nga na-inspect ni sang maayo antes ibutang nga dekorasyon. Tan-awon kay basi may mga wala na nagagana nga bulbs o kung may mga damage na nga suga kag sockets o kung loose connections o kung basi nagapamanit-panit na nga posible mangintunaan sang pagkasunog. Likawan man ang overloading sa mga electrical outlets. Ang tuman nga suga makatugas ang overheating o kung pagkalayo. Siguraduhon man nga wala sang cord nga naipit sa mga puwertahan, bintana o kung iban nga gamit nga makapa-expose sang wirings kaini ang delikado. Sa pag-setup sang electrical decors, siguraduhon nga magamit sang husto nga support kag safety equipment. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene, nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na napamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Philippine Standard Time 27 minutos na nakaligad sa tagdang alas 4. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Untupit sa 20 sa bulan sa Nobyembre 2022. Ikatatlo na karon nga Domingo kag isa na lang ka Domingo matapos na ang bulan sa Nobyembre. Liwat kita magapangalagad sa pagdulong sa mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa kapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdubita sa tagna nga la 5:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad subong hapon pag-updang kita sa aton mga Bombo reporters kag sumuman sa aton mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gila-welcome na nato aton matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Sumuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Karon ng banwa makita mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita sa balita lokal. Sa pag-istorya naton karon mga kabyanan nang ining sabahin sa ginaduso ni Mayor Albi Benitez nga imbis nga iduso ang ining sabahin sang liwat nga pagbalik no pagtukod sang Negros Island region nga gina-compose sang Negros Oriental kag Negros Occidental. Daw medyo mabulubodlayan kuno nga iduso liwat ang Negros Island region. Ti iya ginaduso karon ang pag-create na lang sa duha ka mga sub-region. Daw ang Negros Oriental and Siquijor ipaidalom sa Region 7A. Kag ang Negros Occidental kag Bacolod City, Region 6A. Pero hindi na siya region, kundi sub-region lang. Daw sang Region 6, kag ang Oriental naman, sub-region sang Region 7. Daw ang proposal. So, pag-istorya nato na karon ano ang kaayuhan sa siniko magtukod abisang sub-region. Ginalantaw diri yang kaayuhan kay kuno hindi na magkanto dito sa Iloilo mga may i-process sa regional office kay pwede lang maka-create sang satellite office diri sa Bacolod bilang sub-region.
Pero bisan hindi sa aton pagkaintindi, bisan hindi siya sub-region, pwede mo lang yapon niya ka tukod sang satellite office ang regional office 6. Diri sa siyudad sa Bacolod kung kinanglanon gid. Sige, pag-istorya nato na try nato yung makontak si Governor Eugenio Bong Lacson. Now, kag galing ka daw hindi wala pa siya naka-reply Bumbo Kim. Now, kay kuan naton siya sang iya sini nga mapahayag sa sini nga ginaduso nga sub-region. No, ang region 6A kag 7B. Kag sa ato nagapanguna nga mga balita national, sa aton nga mga top stories of the day, ang Philippine National Police Banwa paandam, no, kag liwat ka nag-remind sa aton nga mga kauturan sa pag-circular, paglapta karon sa mga piki nga mga kwarta, ilabi na gid sa subong holiday season, no, halungan ginaton kag kinahanglan tanawon ta gid ang ginadaho sa aton lang nga kwarta kay basi piki ini. Okay, nagalinapta naman subong ang piki nga mga kwarta. Kag sa pila ka mga nagapanguna nga mga balita national, ang meeting nila ni US Vice President Harris kag Presidente Bongbong Marcos magatutok ini sa pagpasanyog pagid sa Security Alliance kag subong man economic relationship. Sa ni ato ng mga top stories of the day, magikabiyanan sa siling sa atong palatuntunan na Bumbo Report Sunday edition. 32 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 4. This time kung ang report ni Bumbo Cherry Grace Santillan. Sa situation na report, may mga balaligyan to sang parol. Kumusta ang ekonomiya, kumusta ang baligyan sa mga parol. Although nga nagabatsa kita karon sa kapigaduhon diri sa pungsod ng Pilipinas, Banwa, pero why hindi ini nangin hindrance, hindi nangin sablag sa aton pagselebrar sa Christmas holiday o kon Christmas season, pag sa ulog naton sa Paskwa. Kay bisan pa gani ang tanan nga mga puluyan subong, may mga nakadekurar nga mga lanterns, may mga Christmas lights. Sa una, kung ang imong balay may Christmas lights, nga damo nagasiga-siga, nag-igpat-igpat, daw makasinda niya ba, mayaman, no? Damo sa nga Christmas lights. Pero subong, masyado na gilang ka-accessible para sa aton nga maka-acquire kita sang mga Christmas lights kay masyado na lang ka-barato sa market subong. No? Na masyado ka-barato. Kag may ara gani mga solar na hindi na parang kung problema mo paya ang kuryente, bakal ka na sang solar Christmas light. Pagka adlaw na hindi na magsiga, ginachargingan sang adlaw, pagka gabi ginigpat-igpat. Nasa na mag-aga, hindi na mapatay ang siga niya. Ate, depende man sa klase sa mga solar lights. May ari ang mahal, may ara man ang barato. Ang barato galing daw ka tapok man ang tapok man ang pagkaubray. Pero ang mga nagahimo iya sa mga parol, halimbawa ini mga priso, kilala gini sang una ya sa paghimo sa mga stars wala, mga parol. Di nag-inigpat-igpat niya sang una. Sa una pa lang sa hindi pa iya masyado ka brato mga Christmas lights. Galing kaysa nag-brato na subong, daw ang halos tanan daw hindi na man nagbakal sa mga stars. Ang Christmas lights na mismo gina-design nila nga himuon kurti stars, samtang nga gina-tapik sa ila sini nga mga dingding. Pagkagabi, pag igpat-igpat niya, kung makita mo ya ang hugis bituin nga Christmas lights. Okay, this time, makikibalan ko na ito na report sa piyang linya. Upod sa kay Bumbo Cherry Grace Santillan. Bumbo Cheng, please come in. Yes, Bombodan, live kita diri subong sa baligyaan sa mga parol nga gikan sa Cadiz City BGMP. Makit-an diri naton Bombodan
mga nagasari-sari nga disenyo sa mga parol tiya mga different sizes pagid bala bombodanaw tiya makitaan man diri naton nga gikan sa mga recyclable materials man ang iban nga design tiya makitaan diri naton ang kanamion kag nami gid sa bombodan ti kay matagalabay diri bala sang patrol tagagabi makitaan gid diri naton nya ang pag-igpat-igpat sa mga nagasari-sari nga design sa patrol tiya ay sa parol bombodan so makitaan diri naton or nakitaan na diri naton sila ya bombodan nga naka-display sa bulan pa lang sa Oktubre kadungan sa pagselebrar sa maskara tiya subong Nobyembre ayari diri sila sa gihapon tiya bali mga next year pa na diri sila guro makauntat man na display bombodan tiya makitaan na diri naton nga may mga bag-o diri sila nga design tiya ang makitaan diri naton nga mga bag-o nila nga design bombodan kumpara sa nanligad dutay pa lang gid ang mga display dire subong nga puno na gid diri bombodan sa mga nagasari-sari nga disenyo kag nagasari-sari nga mga sizes sa nga mga parol ma-feel mo na gid bombodan nga palapit na ang pagselebrar naton sa Christmas bombodan o kana Pasko. Kay pila naman lang kasi mana ang nabilin kay Christmas na. Imagine mo na, dugay-dugay matapos na ang bulan sa Nobyembre, Bombo Ching. Yes, gani man bombodan lapit na lang gid siya ang pag-celebrar naton sang Pasko kag ang pagbungad man sang bag-o nga tuig diri sa diri bombodan no. So bombodan ay checkeron bala diri naton kung kamusta ang baligyan na so far sa mga parol diri sa Cadiz BGMP nga mga display sa mga parol. So, sir, mayong hapon live kita subong sa Bombo Radio Bacolod kaupod si Bombo Daniel Lecciones. Mayong hapon, sir. Mayong hapon man. So sir, nang sang bulan sang Oktubre kag subong sang Nobyembre, sir, kamusta ang baligyan ay diri naton sang parol, sir? Nagbakal-bakal man, maya man ang bintana. So mga manakitaan kita diri sir mga bag-o nga disenyo te mga anong mas bakal subong sir ang mga bag-o nga disenyo niyon yung gina-display or ang nanligad? Nang depende ang mga Japon Nang depende sa budget nila. Te ano ang pinakabarato kag pinakamahal nga presyo sang parol sir? Ang pinanaman kabarato nga ang ginatawag natin nga 12 star actually wala na tayo stock nagkalaubos na. Amo na siyang tag 800 pesos. Amo na siyang 12 pesos. Tapos ng 5 meters siya kalabaon. Taga nga mo niya pinaka... Actually, hindi magiging siya mahal. Actually, may mayoan pa man Tagang mo niya ginatag niya discount. Sobra pa sa 10%. Amo na siya. Actually, ito nga bilog niya sa tunga is na siya 7,500 lang siya. Actually, may ayo pa man na siya. So mga pilabing pwede maayo sa aton mga pumuluyo nga magbakal diri sa pagayo nila. Kag actually may ara man kami nga kung gusto nila nga medyo nubo-nubo kag nga lantern nga may ara tag 3,500 and then may ara kita nga tag 2,500 depende sa pagayo man kag sa ilang nga budget. So kung may ara bisir manog bakal nga hatag sila bidisenyo tapos amo na yang ilang gusto pa obra sa inyo. Pwede man nga pwede man sila ka pa-request nga ini-design and kung ano gusto nila nga pahimo nila sa amon. And then amo na ipa-request mo namon sa Cadiz. So bali taga ikaw lagi na di isa sir ka bantay sir? Yes, ako lang di isang din ang manage. Tapos, taga San O, diri sir, kadulong mga bag-o nga parol? Nang depende, actually, kung jutay na magidang stock ko, amo na pagdulong nila nga sakon nga mga stock. So, bali, diri ka na lang gid katiner, tulog, sir? Yes, tulog, yung na Bali, hands-on, gid gali, sir? Mga alas, kung ano oras ka mo diri, sir, ga-open para magkadto, diri ang aton mga pumuluyo, magbakal sang parol? Alas 7 sang kagaw na, bre na kami diya. Tugto, bala no oras, sir? Alas 10, isa alas 11. So, may ari man diri, sir, nga sila na lang ma-pick up sa Bombodan? Oo, so bali, inang, sa Cadiz pa nihali, no? Cadiz BGMP? Yes, Cadiz, inihalin, Bombodan. So bali, mga priso, ginato na nag-ubra?
Yes. Babo nang sir mga preso ginita na nang nagubra sa mga parol. Yes, ang ato nga materials din ng charol, in bamboo, tapos ang aton lights ng LED nga milakot man siya nga Christmas light, pero hindi man basta-basta mapundar kag quality man ni siya. Nga kag pulido man nila pangobra ma'am, kag safety man ni siya, kag layo saya sa sunog, kag tipid siya sa kuryente. Di siya. Mo ni nga klase nga parol sir, pang indoor ini siya or outdoor? Nang outdoor, indoor man siya. Depende sa disenyo natin, sa pangimalay natin Kung diin siya namin siya ibutang kalabanan, sigwa, gini siya mo. Kag hindi man basta-basta mapundar, kag hindi man siya dili masudlan tubig, ma'am. Kag safety man siya. So balik kung subo nga tuig, baklon sir, pwede pag siya magamit next year. Yes. Tuwig-lawig man siya natin magamit. Mga di ko ma-estimate, pero depende naman sa pagalong nila kung paano nila sagod ang nilang lantern. Bali mga pilabi sir ang kapreso ang gaubra sinisang parol? Actually, sa isa hindi ko siya mambal, pero sa isa ni kalantern, mga nasa 5 sila or 4. Sa isa lang nakalantern. Pero amo na siya kadako, mag-estimate kung amo nila kadako nga matapos nila niyo. Mga 1 week sa isa lang kalantern na. Kag pare ma'am, kag yun siguro gini nila ang lights naton kagang naton nga mga kuryente nga wala leakage, kag safety kayo. So bali mga preso man naton sa kadi sir ang design. Yes ma'am. So sir, nang mahatag mo or maingganyo mo ang mga pumuluyon naton nga magbakal diri sa imo nga display sa Cadiz BGMP nga mga parol sir? Nang kagtulangan mo diya kung istoryahan tala na para nang tipindi sa inyo mami. So kwalipikado na barato pag sir. Ano gali pangalan to sir? Si Kim gali Kim. Kim Kainoy. Kainoy. Oo. So babada no nakaupod naton si Sir Kim Kainoy nga naga-manage diri sa baligyaan sa mga parol nga gikan sa Cadiz BGMP. Pwede sila parol nga solar? Sir, may parol ka diya sir nga solar? Solar actually wala pa. Pero wala ako idea kung may solar, pero nang kalabanan ng nila ng direct mo ng gid siya saksak tawag di ng kuryente sakit. Oo. So babada no wala. Bumbuching? Kumusta ang baligyan na isubong kumpara sa nagligad before sang pandemic, abe? So sir, naga-display man kamo sir before a pandemic? Nang wala pa. So first time yun din first time lang gid first time. Diri nga sa Bacolod. Okay. Sa liga sir, diin ka mo ga-display? Actually, nang isang ligad, actually wala pa man. First time gid niya. First time gid niya subong. Display nila sa Cadiz. So bambada no, first time ini nga programa sa Cadiz sa BGMP first time nga nagabaligya diri sila sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya gid bambadan. Okay, kay ang sang usually bumbuching ang kalaban ang sang una yan ay baluan ko lang yan nagimo sini ang mga priso bala sa provincial jail. Amo na silang damo gid display mag December bumbuching. Yes, sakto gid bambadan ti makit-an naton nya maglapit na December ya piyaka wala kag tuo makit-an mo sa dalan mayara gid may display nga mga parol nga mga nagasari-sari nga design bambadan. So bambadan so may maglabay diri naton nga mga pumuluyo at syempre pwede gid diri sila kahapit kag magbakal ti syempre bulig manini sa mga preso bala bambadan especially sa Cadiz kay dako man ini nga bulig kay syempre bambadan mayara manini sila nga porsyento kag makahatag pa sila kag makabulig sa mga pamilya sang preso bambadan. Sa din ganina namtang bumbuching? Sana hamtang ini bambadan pasaka atubang sang isa ka West Town Hotel. So bali dalan ini siya sang Gatuslaw. So ayo ko na San Juan bambadan rekta-rektaon mo ni siya makit-an mo na dito yun sa corner sa may likod plaza. Ayo ko na sa likod sa Plaza Mart bambadan. Sige.
So, babada, no, na malapit na gid ang Christmas. Feel na gidiriya naton ang Christmas. Malapit na ang Pasko. Babada, share the love. Kag ang peace naton sa palibot is ipadayunon naton ang pagpalangganay kag ang hope naton sa tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Sa tagsa-tagsa naton nga mga kabuhi, bombada no, pag syempre basta lapit ang Christmas, ginapaglabaw ginaton ang pagpalanggaanay kag ang kindness sa tagsa-tagsa naton ka mga pamilya kag mga pumuluyo, bombadan. Siling pagalis sa kanta, it's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Amo na? Yes, tsakto gid bombadan. Biskan diin lang gito at mabatsagan mo gid ang presensya sang Pasko. Sige. So, babada, no, makitaan man diri nato ng mga pumuluyo nato na palibot sako na gid ang pakadto pakaret. Syempre mayara kita daan sa mga empleyado nga nakabato na sang mga bonuses, especially ang mga kapulisan naton kag mga maestra kon maestro bombadante amo na nga nagaamat-amat na diri sila ya sang baligya ako na pamakal sang ilang mga kinanlanon, especially subo nga barato pa kag wala pa nagahilanat ang mga presyo sa mga baligya, bombadan. So, bombadan, amo lamang ini ang report gikan diri sa baligyaan sa Cadiz sa BGMP nga mga parol. Ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. Report gikan na sa patrol, nagdulong siya sa oras 46 minutos na kiligid sa tag ng alas 4. Magkabalik kang ini nga palatuntunan pagkaligid gilamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdum. Stand by. Paano mapabilin nga safe ang imupuluyan sa tiyon sa Christmas holidays? Number 1, siguraduhon nga ang mga appliances kay mga suga ang na-switch off antes magbiya sa balay o kung antes magtulog. Number 2, kung may laktan kag madugayan sa pagpauli, ibilin sa masaligan nga tupad o kon pamilya ang imupuluyan. Ini agud ila malantaw o kon mabantayan sa tiyon nga wala na sang tawo. Number 3, hindi gid mag-divulge sang imo itinerary online ahead of time kay base ikaw lang ang ginabantayan sa mga kawatan. Mahimo na nga makapost kon tapos na ang imo paglakat o kon paglagaw-lagaw. Number 4, siguraduhon man nga secured ang imo mga kandado. Ang crime rates nagasaka man sa tiyon sang Christmas season. Gani mas maayo nga nagapanigurado. Secure your doors knobless locks. Magamit sang padlocks sa mga gates o kon garahe. Maghalong mga kabombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave. Pabalik mga kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Report Sunday Edition. 9 minutos sa nabilin kabayan kita stagna nga alas 5. Dugay-dugay mangin kaupo naton ang aton nga Bombo International Correspondent sa Qatar, si Zay Marcelo de Sicand. Nibalo naton kung ano na ang sitwasyon sa subong. Daw pila lang ka mga or sa pagsugod mga kabanan sa FIFA World Cup 2022. Pero antes na gina-remind nato matagpalamati nga mag-aumpisa na dayon na buwas first week na. No, first week of airing sa katon nga 1-2 Panalo Part 21 na promo. O kung ining promo mga kabyanan nga ginapatigayon naton sa tagsa sa mag-abot ng last quarter sa kada tuig. 21 anyos na rin patigayon ang 1-2 Panalo Part 20 promo. Kag ini ang padayon nga paghatag sa inyo sang kalingawan kag dugang grasya sa sining panahon sang Paskwa. Amo na nga magapanagtag naman kita sang masubra 6 milyones ka pesos nga cash siyahan pagi sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Mayara naman kita kilalahon nga masunod nga milyonaryo kag basi ikaw na ina ang ginahulat kundi ikaw na ina ang masunod nga mangin milyonaryo. Gani magpasagop na sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Paano magpasakop? Hindi ka mo magkapasakop kundi ka mo magbakal sang mga proof of purchase nga lawagon ko karon dugay-dugay. Ang aton nga mga sponsors, no? Kag sa dinang ini nga mga sponsors naton, ang ilang nga mga produkto sarang na naton mabakal sa pinakamalapit nga mga supermarkets, sa grocery stores, kag sari-sari stores sa inyo nga mga lugar. So magabato na kita sang entries para sa week 1, no? Week 1, November 20 to 26. Subong sugod na gid ang week number 1. So sa inyo nga mga ginaobra dira subong nga mga entry, butangan nyo gid week number 1. Isulod sa white envelope ang required proof of purchase. Kag tapos isulat ninyo sa guwa sang sobre ang mga masunod. Isulat ninyo inyong ngalan, sa idalom ang address, ang edad, inyong pirma, contact number, ang ngalan, name of proof of purchase, kung ano man siya nga proof of purchase, ang isulod yun ra, kag ang week number. Di sa subong nga ginawa nga ulubraw ninyo, ang ibutang nyo is week number 1.
Kagibutan nyo ang title sa promo. 1 to Panalo, Part 21 ng Bombo Radio at Star FM. Care of Bombo Radio Bacolod. Siraduhan na yun sa nga maayo, no, ang envelope. Ago hindi madula ang proof of purchase. Kag ihulog o kung i-drop mga kabyanan sa drop boxes sa Bombo Radio Bacolod station o kung sa drop box center. Kung lapit man lang kamo di sa Bombo Radio, pwede nyo man i-drop diri mismo sa istasyon. Pero kung layo sa mga out of town, makadto kamo sa drop box centers kag dito nyo i-drop ang inyong mga entries. Ang daily winners magkabaton sang instant cash prizes and gift packs. Kung malawagan ang imong ngalan, hatagan kamo namon sang 6 ka oras nga deadline kag dapat maklaim ini gilayon sa sulod sang 6 ka oras. Kay kung hindi, amon pagbawion ang tanan nga premyo kag magabunot liwat sang isa pa ka tagdaog bilang bulos sa wala makaklaim sang premyo sa natalana nga oras. Ang announcement of winners halin Lunes tubto Biyernes sa sulod sa 7 ka semana. Tanan nga draw of course o kung ang tanan mga kabyanan nga draw, no, of course with the supervision ini sa Food and Drugs Administration representative. Wala niya sang kung ano-ano dira nga hukus-pukus kay ang tanan nga draw ginasaksihan sang representative gikan sa Food and Drugs Administration. Ang mga non-winning entries salin sa week 1 to 7 kwalipikado naman sa grand draw para may chance nga magadaog sang 1 million pesos. Kung hindi ka mo kadaog sa mga weekly draws, way problema kay base sa grand draw ka mo yung makadaog. Ang daily winners magabaton sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos man nga balor sang gift pack. Samtang sa grand draw may aras ang 4 ka regional winners. 4 ka regional winners kag ina magalin sa NCR, Luzon, Visayas and Mindanao. Ang regional winners mga kabumbo magkabaton sang tag 50,000 pesos nga cash. Samtang ang grand draw winner magabaton sang 1 million pesos nga cash. Kag ang grand draw pati gayon ni sa January 21, 2023. Yari ang mga sponsors kag kinanglan nga mga proof of purchase. Bayaran kita sang Ladies Choice Mayonnaise. Mag-reunion with one and only love mayonnaise. Ladies Choice. Isa ka empty stand-up pouch, sachet or label sang mayonnaise or sandwich spread, mag-qualify na para sa isa ka entry. Kag subuman, isa pa sa mga sponsors mo ang Nescafe. Bango na with Nescafe. Ano ang proof of purchase yung kinalanon sa Nescafe? Any 2 of empty sachet sang mga masunod nga mga Nescafe Creamy White. 29 grams or Nescafe Original 26 grams or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams ma-qualify naman para sa isa ka entry. O kung isa ka empty sachet sang Nescafe Creamy White Twin Pack or Nescafe Original Twin Pack or Nescafe Creamy Latte Twin Pack ma-qualify naman sa isa ka entry. O kung gani 3 ka Nescafe empty stick nang hindi nagkape Nescafe lang sa stick, 3 ka bilog, 3 ka empty packs o empty sticks, mag-qualify naman sa isa ka entry. O kung Nescafe Classic 2 grams. Kag isa pagid sa aton nga sponsor ang plastic nga perti ka bakod. Magisi lang kag mabuka lang imuulo kung lampusan ang urukan inigid. Sa urukan maayos ang buhay mo. Ang proof of purchase ni isa ka product sticker or coupon nga may nakapagkit nga mga Bombo promo titles. Ma-qualify naman para sa ka entry. Subuman Silver Swan sukang puti, sarap asim.
isa ka empty stand-up pouch o kung sachet o kung label sa Silver Swan vinegar, ma-qualify naman sa isa ka entry. Kag, ano pagid? Ari pagid, ang isa sa mga sponsors, R. Flority Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, ang inyong pagpamalaklon sa kalahas, kada worth 100, may isa din ka coupon. Kung 1,000, pulo ka coupon iatag. Kung 2,000, 20 ka coupon iatag. Kada isa ka coupon, mag-qualify na para sa isa ka entry. Amo na himuon yung proof of purchase. Kag subong man, ang Panyawan, basta said marketing, tatak magaling, proof of purchase, 1 empty blister pad or banig sa Panyawan, luyang dilaw plus mangustin plus makabuhay food supplement capsule, o kung Panyawan, banaba plus garlic plus makabuhay food supplement capsule, ma-qualify naman para sa isa ka entry. Sa amo ni ang mga proofs of purchase nga pwede mapadala sa 1 to Panalo Part 21 promo, araw-araw balibalding pa premyo na, may cash siyahan pa. Gani maghuhulog na kamo sa inyong mga entries kay sa Sabado, Nobyembre 26. Nobyembre 26, mga kabyanan ang deadline sa pagbaton sa mga entries. 12 noon para sa week number 1. Kag sa Lunes, Nobyembre 28, magasugod na ang paglawag sa mga tagdaog. Gani magpasakop na. Kay the more entries you send, the more chances of winning. Hindi magkalipat sa pag-claim sa inyong premyo, magdala sang duha ka mga valid recent ID. No, ini ang ipa-photocopy ng daan, duha man ka kopya. So, sa liwat, nagasugod na ang aton 1-2 Panalo Part 21 promo. 2 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 5. Ang dugay-dugay magasulod ng aton nga Bombo International Correspondent sa Qatar, si Zay Marcelo, angan-anganon talang kay dugay-dugay magasulod ini siya kay may nagwa pa to siya kay daw dito di siya mga kabyanan sa Albayt Stadium mag-plastar karon dugay-dugay. Pero for the meantime, kung dugang nga mga reports ang patrol upod kay Bumbo Cherry Grace Santillan sa pila ka mga police reports, mga insidente nga nagaluntad sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental, kag subong man mga insidente nga nagluntad diri sa siyudad sa Bacolod. Kag kumustahon taman gali, no? By the way, ang pila ka mga basura sa mga merkado. Wow, may nagtimbre di sa aton nga nagligad. Grabe ang mga nagkaladunot lang ang mga basura. Pero napangkuan naman tuguro kay sa nagligad to gani bisan ang basura to ang ginhalid sa may higad sang circumferential road na hakot naman to kagina paglabay ko to sa may dalan going to Filisa ato balangin interview ta man gani si punong barangay Boy Pico. May kanta na sa tong natambak na mga basura sa may Kabugwason na panghakot naman tinlo na to. Pero kagina pag-agi naton although nga natinlo na napangkuan natong nagligid nga mga basura, may ato naman bago nga mga natumpok nga mga naputo sa plastic kag may ara sa sako. Bao na ano man kamo iya mga pumuluyo. Abi magkooperar kita. Why nagid sang ano man nga kay balog kamo ginawa na ganina dra tapos tambakan nyo naman liwat. Kag sa mga barangay bala pag butang kamo sa designated area hindi bala gina siya. Gina-require gina siya nga may ara kamo sang area nga sa diin dira ibutang ang mga basura sa para isa na lang kahakot mga kabyanan sang IPM, no? Hindi yang magpinagusto kita sa nga panghaboy yang bago lang na tinluan ang area. Subong balik naman may ara naman tugin pangtambak gina to nakita naton.
Amo nang ginasiling bala nga sa ikaunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. Di sagad kita ya singgitan sang kaunlaran, sang pagtinad, asinso, change, kung ano man dira. Paano na yung pag-change karon kay daw? Kita nga mga pumuluy, wala man taga change. No? Way isang pagbago. Ti pagsingitan nga sinong gusto sa nga pagbago. Damo ga kami gusto sa pagbago. Siya sinong gusto nga magbago. Wala na si may nag-ansap. Singgitan sa mga pagbago. Pero kung pamangkutan na sino sa inyo willing magbago, pwede may mag-ansap. 5 minutos manuan nagkaligad sa tag ng alas 5 o kina si Bombo Cheng. Samtang ginanganangan natin si Zay Marcelo. Okay, sa piya kalinya Bombo Cherry Grace Santillan, please come in. Yes, Bombodan, isa ka lalaki pilapason matapos iniyagin labo sang iyang hinablos kag utod Bombodan sa syudad sang Sipalay. So bali ginalabo ini siya, so bali wala pa naibaluan kung ano ang motibo sa pagpanglabo kay syempre pamilya man lang sila bala Bombodan. Ginalantaw man sa mga kapulisan naton dito sa syudad sang Sipalay kung basi may kaangtanan sa problema sa pamilya o kung mayara man ini sila ginamot. So amo pa na ginalantaw nga ang gulo sa aton mga kapulisan sa rason kung inigin labo nila ang biktima. So bali ang biktima ginkilala nga si Alejandro Gonzales, 63 anyos, residente sang Sitio Marabo, Barangay Bambaruto, syudad sang Sipalay. Samtang ang suspitsado ang ginkalala nga si Armando Gonzales, iyan nga utod si Armando Gonzales, 55 anyos. Samtang iyan naman mga hinablos ginkilala nga si Jeza May Gonzales, 29 years old. Kag ang isa naman is si Armando Gonzales, 23 anyos. Imagine balabambodan ang parente o kana pamilya mo gid mismo ang naglabo sa biktima. So wala pa Japon na ibaluan ang motibo sa pagpanglabo kag ang suspetsado yara subong sa kustodiya sang Silay City Police Station. Samtang ining biktima yara subong sa Bombodan. Boro araw na nga do kahina isang investigasyon sang Silay City nga ano Silay City? Sipalay Bombodan. Sipalay City. No yes, nga Bombodan. tinibal anak kun sino ang suspitsado nga nagabuno. Ang motibo ay pamaybalaan kun ano? So Bombodan, wala pa sa gihapon na hibaluan. So padayon sa gihapon ang investigasyon sang aton mga kapulisan dito sa Palay. Samtang ang ining biktima yara subong sa ospital kay nagapaayo Bombodan kaya mayara ini siya sa pilas sa nagasari-sari niyang lawas kag sa iyang ulo Bombodan. So Bombodan iyari bala pamatiya Deputy Chief of Police sa Sipalay City Police Station nga si Police Lieutenant Anthony Saing Bombodan. Takad ko na sa kapuli ko na sa ila balay mama mo ning doon ka mga sosali gin ano sa mga gin labo gin ano sa tatlo nang bali ang suspect lang ni Ma'am Utod ya kagduwaya kay nablos. So sir anong motibo sir sa pagpanglabo sir? Balang motibo under investigation ya po ma'am. Wala pa sang na ano nga motibo ma'am. Pero ano man sila ma'am, magpamilya man sila mo. Wala man sila bi pag-intindihan or may problema sa tunga sa ila pamilya sir? Pinara gina ma'am. Simple pinara gina siya ma'am pero under investigation ya po ma'am ang motibo. Kamusta subong sir ang biktima sir? Balang biktima ma'am gina-refer ni sa Bacolod kay damo tuya pilas ma'am sa ulo kung sa kamot. So ang what sir ang suspect sir? Kamusta suspect subong? Tatlo ma'am ari di sila subong sa amon. Nadetindi ma'am sa custodial facility sa amon station. Pasaka ini ba sir sa kaso or for settlement? Depende naman kay magpamilya ni sa ma'am o sapon ano ba kung settlement lang ma'am. Pero why pa ma'am ano ma'am simple biktima ma'am tapos hospital. Okay, sige pinamilya. Kasi yes, masitulay naman na. Ang problema lang sila dira kung masitulay tuod pero ga di nung tanay law. Yes, Jack, to gid Bombodan kabay pa nga basi settlement naman lang ini kay syempre na problema pamilya naman lang bala Bombodan. So dapat
Dapat may baluan kung ano ang pinamilya to, pero dapat may baluan kung ano ang ila ginawayan. Kay unless nga masitol ang ila ginawayan, da pa na kag madula siguro ang pagdinumtanay. Yes, sa Chakto, ged Bambodan, kay syempre bala isa ang kabilog ang biktima tapos ginpulihan ini siya panglabo, wala ako na paglabo sang duwa niya kahinablos kag mismo nga utod niya Bambodan. Aha. So, Bambodan, Bali samtang ang isa to sa suspect ang bata sa iyang utod. yes, Bambodan, bali duwa ini niya kahinablos kag ang iyang younger brother o nang manghod niya. Amo gining budlay kun away sang magutod nga pamilyado na intrang kabataan. Yes, sa Chakto, ged Bambodan, maginamo, ginayat tikapin pa nga hindi bala laba ang pasensya sang isa mapuno ged Bambodan. So, Bambodan, sa naman nga bahin, biktima kag suspitsado pilason matapos ang pagbunanay gamit ang bulang sa banwa sang Kandoni Bambodan. So, ang biktima kilala nga siya William Paracholian, 21 anyos, residente sa Barangay Haba, banwa sang Kandoni, Negros Occidental. Kag ang isa naman ka biktima wala na hatagan sang pagkilanlan kay ini ang isa ka biktima minor pa Bambodan, 17 anyos pa lamang ini, samtang ang sospetsado ginkilala nga si Sunny Floreta, 38 anyos. So samtang inom-inom sila Bambodan na mayara sing argumento o kung wala sing pag-intindihan sa tunga sang sospetsado kag ang biktima. So bali ang ini nga minor o ng 17 anyos na naglalisa na ini sila sang sospetsado nga si Floreta hasta nga nagkuha ini ang sospetsado sang bulang kag ginlabo ang biktima kag nagbato man ini nga minor de edad Bambodan. Kag ang isa naman niya nga biktima nga si William Paracholi na maano lang isa tani matambag kaya na iguan o na laban pa na bunan pa ini siya sang bulang Bambodan. So ang sila nga tatlo Bambodan yara subong sa hospital kaya bali tatlo gid ini sila nang nakaagom sa pilas Bambodan. Sa mga isog. Yes, Bambodan, mga isog gid kaya especially bala mga nakainom na o kung mayara na sang impluwensya sang alcohol. So, Bambodan, yari bala pamatian naton si Police Major Will Colanag, Chief of Police o kon hepe sang Kandoni Municipal Police Station. Galuntad ini mamangaton nga isabing incident no gamit ang isa ka bulang. So natabo ini mga alas 8:30 sa gabi no. Kung report nila naton mag-report ang barangay Kagawad is mga alas 10:20 sa gabi. Nagresponde kita and nakita na naton nga ang tatlo no, involved na yung tatlo. So magamiguhay malanis lang tatlo. So isa ka 17 years old, 21 kagang 38. So amo ni aton 38 years old, may edad amo ni aton nga suspect sa sa pagbuno no. Pero ini siya is damo man ni siya lastro. It's because na nagginpulihan ni siya no. So sir, ano sir ang rason o kung motibo sa pagpamuno sir? Ang tatlo ni no, nagainom ni sila, upod man, miguhay man ni sila. Then siguro daw naglalisay. So siyempre nakainom na, ubog-ubog na. Amo to nga nagalabot sila sa pagbuno. Kaga kuan man tatlo man ni sila nag-aaway, kag nagpukutay sila. So kamusta subong sir ang biktima sir? So ini sila no, both victims kag ang suspect nato nara sila sa ospital no. Paluwak ni sa aton nga investigador. So kung ini sila tatlo may reklamo kay ini nga aton suspect, biktima man ni siya kay may damo man sa lastro no, may mga pilas man ni sa agtang kag sa parte sa lawas niya. Walino ti sila na considered man na sila nga victim kag suspects no. Iti siyempre may lastro to, may investigat kung may reklamo ang both parties do akomodan nato. Delikado geda sang mga insidente kung mayara na bala impluwensya sang alkohol. Kaya ang mga ginainom nga mga alkohol imbes nga ipasulod sa tiyan, ginapasulod sa ulo Bambodan. Amo na nga may mga insidente sa mga paglabanay o kung pagbunanay Bambodan.
Kaya mo gani, tungod sang kainiton sang panahon, kainiton sang lawas kay nakatughong, ti ang pamangkot, sinong nagdaog? Yes, amo ginaang pamangkot bombada no. Te perde man sila gid daw pareha sini nga insidente, tatlo gid sila ya ang nakaagom sang pilas. Te wala gid ini sila may nadagaan kundi ang pilas ang ilang naagom bombada kag wala si te mas worst pagid bombada no ang ining suspetsado kasi pagtapos niya sanggwa sa presuan mapreso pa ini siya tungod sa nahimo niya nga gamo o kon insidente bombadan. Ti amo gani, kung hindi kita magpalaba sa pasensya ta, amo ginamadangtan. Yes, Kung makabuno ka, makapatay ka, masilinggang ti perdi siya, kinapatay ko siya. Pero ikaw ara naman sa sulod sa prisuhan, kit-kit ka naman sa rihas, perdi ka man yapon, kay bayaan mong pamilya, kaya sa sulod sa prisuhan. Yes, sa sakto gid bombadante mabayaan may mga pamilya nga wala kapasang income nga igahatag o kon igasustento sa pamilya mo bombadan. Aha. Samtang bombadan sa kasyudad naman sang Cadiz mayara sang pagpanglutha nga nagluntad. So ang biktima gin kilala nga si Diosdado Fuentes, 65 anyo, sa residente sang Purok Pilar, Barangay Colonia Divina, sa syudad sang Sagay. So bali ini siya isa ka mangunguma. So bali naginaluthang ini siya kag napatay gid mismo ang biktima bombadan. Samtang ang suspetsado wala nakilalaan. Kay suno sa mga nakawitness didto bombadan, nakabati ini sila sang 6 kalupok sang armas kag pagkadto nila nga sa bahin sang umabala bombadan sang biktima, nakit-an didto nila ang biktima nga wala na si ako na nakaagom na sang madamo nga pilas kag ginhingagaw pa ini nila pakadto sa ospital apang nawad-an ini siya sang kabuhi ako na dead on arrival gid ining biktima bombadan. So bombadan na wala pa Japon nakilalaan ang suspetsado. So padayon sa gihapon ang investigasyon sa mga kapulisan naton sa syudad sang Cadiz. Bombadan, report gikan sa patrol ini si Bongo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. Ang pinaka mga police reports, mga insidente nga nagaluntad sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental. Kainit sang panahon, mainit pagid ang dugo. Nagainit pagid ang ulo, ti krimen ang resulta. Sige. So ginanganangan naton si Zay Marcelo, no, sang aton nga Bombo International correspondent sa Qatar. No, may kaintanan sa sining pagsugod na sa FIFA World Cup 2022. Magabalik kita banwa pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Mga kabombo, nagalingin ang ulo kung paano makahanda sa espesyal nga pagkaon sa Christmas apang limitado ang budget? Yari ang Christmas food budget tips for practical spending. Number 1, keep it simple but flavorful. Basta Noche Buena, gusto ta halos tanan nga espesyal nga sudan lutoon ta. From appetizers to the main course, fruits to dessert and the like. Kung kulang sa budget, cut down your viands to 3 or 4 tasty dishes. Depende sa kung ano ang mapilian sa mga miyembro sang pamilya. Piliun lang ang pinakapaborito sang tanan. Number 2, avoid last-minute shopping. Subong pa lang, magplano na, kag amat-amat na bakal sa mga panakot. Samtang nagahilapit ang Pasko, amat-amat man nga nagamahal ang bili sa mga balaklon. Number 3, kung magbakal sang panakot, pilion ang mga panakot nga magamit man sa iban nga mga lulutuon. Number 4, choose less popular brands. Ini mas barato apang makahatag sang kaangay man nga kanamit kananam sang pagkaon. Mas madamo pa ang serving kung tanda ka magpili.
Number 5, magbakal sang homemade Noche Buena products. Bangod sa pandemic, madamo man sa ato na nakatuon sang negosyo kag isa na dira ang paghimo sang homemade products. Mas mahapos kon magbakal na sang luto, hindi bala? Kag nakabulig pa sa negosyo sang imo abyan o kon amigo. May mga pagbag-uman sa kung paano magsaulog sang Paskwa, importante. Ang essence ni ang nagapabilin sa tagipusoon kag huna-huna ang pagsaulog sang pagkabunag sang Ginoong Jesus. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, 8 katuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pabalik sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan no Bombo Report Sunday Edition. Nagpandam karon ang Philippine National Police sa publiko may kantanan sa paglinapta sa mga piki nga kwarta sa sining holiday season. Sabat sang isang iban siya ti nagalinaptang piki nga kwarta pero nagalinapta man gani ang piki man nga mga balaklon. Ya patas lang ya ibakal taman sa piki nga mga balaklon ang piki nga kwarta. Ti hindi lang ta magpandam sa publiko sa mga nagalapta nga piki nga kwarta kay damo pagid mga piki man nga mga balaklon. Andam sa mga piki nga balaklon okay lang na mga fake nga mga baligya. Kung ang presyo niya masyado ka barato, ina mga hindi maging fake kundi mga anong tawagan ni sini ining gin kuan lang bala gin ilog lang ya bala ning pirated pirated. Pero kung mga pagkaon ti budlan na i-fake mong pagkaon kung barato ang presyo okay lang, pero kung mga fake nga tapos ang presyo niya pariman sa original pare abi sa mga ginabaligya sang iban nga ginapautang la. May ginapautang yang biktima sila di permi mga gatrabaho bla sa gobyerno. Kapin pa mga teachers yung mga teachers bala no, di ba daw mga kabiktima kamo sina no? Ginabalang tanyagan kamo sa mga pautang nga mga kuno do kamahal gid sang pagbakal iko tapusan pwede naman mabakal sa downtown da Sinsiginsig o tag 600. Ang tagsubray sa kalibo ng valor sa ginabaligya. Ti amo na daw masakit man na yang batyagon kun ang mga fake, no? Nga mga ginabaligya baklo mo sa hindi fake nga presyo. May tani kun ang fake nga baligya pwede mo lang baklo sa fake mam lang kwartao. Galing hindi pwede, no? Amo na nga gipandaman subong sang Philippine National Police ang tanan maghalong sa nagalinapta nga mga fake nga mga kwarta. Amo ning ginapaya karon ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo nga dapat kuno mangin alerto, no? Kaya kinahanglan alerto kita, alertong publiko ilabi na gid nga nagakadamo sa mga nagahingalit nga mga malaing ginhawa nga nagapalapta sa mga piki nga kwarta sa tiyo nga mag-abot na ang Christmas season. Kapin pa ko daw nagadinaguso kay ang tanan daw nagadinali-dali na dira ginabanwa mabiktima kita kung nagasinakuay na. Ginablang pagdaho si mo sang sinsilyo, halimbawa ang imo nga 1,000 may ginbakal ka to nga pila lang ka gatos abi ti sinsilyuan ka sang gatuson man kag 1,500. Gali ka ang 500 to fake na to. Or sa mga manog baligya man sa sinakuay subong ang kalabanan subong nagalapta nga mga piki kim nga kwarta ining mga 500. Sa nagligad ganina si platan taning gina-display nga 500 ko daw fake niya. Fake in me bala mo man akon kabalo kid maglantaw sa texture la sa maglantaw sa iyang itsura kag ang paghikap lang sa papel mabala mo na nga fake nga kwarta mo. Nang fake nga kwarta nga kun ikapon mo do bond paper lang bla. Kaya tutuod tayo nga kwarta, kung ikapon mo, wala yung texture mo. May kantanan sili, dapat ba binantayanon, mga minalungon ng publiko, sa sining Christmas season, sa ginatawag nga crimes against property. Kagay sa pagpangawat, pagpanunto,
Kag balang mga budol-budol ba o amo gina, no? Mga budol-budol kag ini mga scammer nagalinapta subong. Sa nagligad damo na kita mga nasumalang nga mga scam la, pero ang iba naton yung mga kulturan willing pagyapon nga magpabiktima sa mga scam. Ilabi na gid sa nga mga scam nga double your money investment. Ang imo nga 500 simuunta 1,000 orang imo 500 simuunta 100,000. Paano? Mabiktima ka mo da sa mga social media, sa Facebook, sa mga kilala nyo. Ang iban pa na kisa makabiktima sa inyo, inyo man nga abyan. Kaya ang abyan nyo nga nagbiktima sa inyo, nabiktima man na siya. Samtang gina-recruit ka muway na sa kibalo nga scam gali nang ginsudlan niya, ti mang-recruit man siya. May mga pag-abyanan ay nga nagkalabugras tungkol sa sining scam, mga scammer mo. Ati bantayan gid suno sa Philippine National Police, hindi lang bantayan naton mapagmatyag, hindi lang nga mangin alerto kita, vigilante kita sa paglantaw sang kwartang ginadahota nga basi piki ini. Kilalan bantayan taman ang ginatawag nga crimes against property. Ang pagpangawat kag pagpangatunto kag pagpang-scam sa aton kining Christmas season. Dagin abisuhan man sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang publiko sa gipatigan nga feel, look, tilt method para ma-check ang security features sang new generation currency o kon banknotes. Kinala ni tatlo ka pamagi, no? Imong hikapon, imong tulukon kag imong hilay-hilayon da tanawon kun ano ang kun kay makita mo na ang matudtuod kag piki nga kwarta. Sige mangin mahinalungon kita, sa aton nga mga kabumbo, mahinalungon kita hindi lamang sa piki nga kwarta, hindi lamang sa mga piki nga mga balaklon nga ginatanyag sa aton kapit pagkumpautang dahil kita magutang sa mahal nga presyo kay daw original ang presyo niya, pero igo katapusan kung sikyaro naton sus perti lang giyagali ka barato. Kinalan may nalungon para nga hindi mabiktima mga scammer kag subuman mga budol-budol. Ang mga scam niya ginapagi na sa social media. Ang budol-budol naman, actual gina nga masugata mo yung tao nga may aras ang budol money, nabalang kwarta nga na gunting gili ang mga newspaper tapos ginbutangan sang sampawan sang 500 nga fake pa na 500 man or 1,000 nga may kuno may ginapangita. Siya, naghahanap po ako ng dito sa Bacolod, baguhan ako baguhan po. Siya, naghahanap ako ng marintahan na sasakyan kasi bla bla bla. May negosyo ako, ganito ang negosyo. May dalaga ni kuding kwartang isa kabag, pero matulo Tagalog pa na sila. Siya, masyado naging kabahol nga diskarte nga ibilin niyang kwarta niya, isa kabag, tapos mahulam siya na isimo sang dakong amount, mga alahas, kagiman pa. Ayo, may nabiktima na din kilala ko di sa una di sa dalom nga naglakat-lakat mo lang to sa may dalan sa may sa may dalan sang Bisa Kino Drive. Pag balik niya na, ito ginaulo istorya sa to sang Mayo gid maghambal nga alog. Pinwiro ginadayaw siya, ang ganda ng mo, mayaman ka siguro Yang ganda ng tapos damo na sang istorya dayaw pinwiro ang iban man niya nga kita man nga kuisa ginakulang man sa pagdayaw daw namian man. Doon nalipay man ang atong tagipusoon nga ginadayaw-dayaw. Dugay-dugay lain nga transaksyon kay may amo ni kuno nga negosyo, may amo ni mapabulig. Ay hasta nga naglabot na sa punto nga ginpang utangan na to sa may mga jewelry nang ginpangatag o ginpangayo. Kaya ibilin niya man total ibilin niya man kuno isa ka bag nga kwarta.
Tiyan mo na, nagpasugot, naghatag sang kung ano-ano to nga mga ginapangayo to sang budol-budol. Pagka bilin sang kwarta, diya malakat ko anay, kay hingagawong ko ning transaksyon ko to. Ibilin ko ni sa imo ang isa ka baga kwarta. Yari pagbukas, may mga bandol sang kwarta. Siga mata sanggin budol sa biktima mo, kwarta na ni. Ya basi taganya ko ni porsyento bisan katunga na lang sa isa ka baga kwarta. Ya sige, larga. O ya ano pang kulang mo na? Ya lasi mga kulang ka pa na, di pa. Hawas tanan na. Hasta nga nalabutan na hapon, daway kabalik si Kuadaw. Pag abri sa baga mo na banwa, sus! Pag bukad siya, why na sa kabalik? Siya doon hindi na sa interesado si sa kabag nga kwarta. Tsamba ni, tsamba! Sus, lipay-lipay man ang biktima mo, tsamba ni. Siya abrian tabi ang bag. Pag abrian, binandol nga kwarta. Sus, pagbukad, newspaper, galing pinanggunting. Ayo, wow man ang biktima, banwa mo. Imagine mo lang sa pinangabudlayan mo, pinabalasa mo ng mga savings mo, mga alahas mo ng mga bulawan, kinakaali mo na, hatag mo na, kiti nagamurarat mata mo sa isa ka baga kwarta. Tiyan mo na ang mga gauso, no, ilabi na ginsubong daw gapahilapit sa Pasko, hindi ka mo magpabiktima sa mga budol-budol, mga transaksyon, kunara ka mo nag-shopping la sa mga supermarket, sa mga mall, or sa mga butik nga ginabaklan nyo sa mga bayo, or sa mga, ilabinagin sa mga gutok ng mga balaligyan, mga China, mga balaligyan sa downtown, kundi damo na mga insik-insik ng mga baligya, ay sus, nagaginutok na subong, hindi ka mo daya magpasayang-sayang, wala ka mo sang upod nga magpamalaklon. Tapos ang para sa ilabinagin sa mga babae ang ilang bag, ang may shoulder bag nga ginadala, kagara lang na nabutang ang wallet, ay hindi ka magpasayang-sayang. Kung may ara ka mo sang shoulder bag, ibutang nyo sa tubangan, ibaliog nyo ang shoulder bag, pero ang bag ara sa inyo tubangan kag ginauyatan nyo sa duha ka kamot. Kaya may ipit gang kapag hindi nga naga-operate man. Ila kaya nga kurniron kag pulo pa man kuton, tapos kuno abi daw naga-assist man si imo, daw nagapabulig man kay isa man sa customer. Samtang ginalingaw-lingaw ka, upod gali naga-maneuver na si imo nga shoulder bag. Kay kuhaon na tong imo nga pagkabutang nga sa sulod sa bag, it's either cellphone mo or imo na gid mismo wallet. So halong gid no sa aton niya nga mga kauturan nga naga-shopping. Kay kadamo gid subong sa mga sweetik man nga ara lang nagahulat sang tsansa kag oportunidad nga oportunidad mga kabyanan nga makapatigayon sang ila sini nga plano. Ila binagid ang ining sabahin banwa sang pagpanguha sang pagkabutang sang iban, ang ilaya pinangabudlayan, ilaya papusan lang nilaya pagkuha, no? So lagi kita maghalong hindi lamang sa piki nga kwarta, kundi sa tanan nga ara sa palibot nga may handom nga maghimo sang katuntuhan. Magabalik kita ba no pagkaligig lamang sa nga pila kami importante nga mga panumdum. Standby. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart. Pabalik sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday edition ni agawon ko na ang report ni Bumbo Zay Marcelo Disikan direkta dito sa Qatar sa sining pagsugod sang FIFA World Cup 2022. Sa piyakali niya Bumbo Zay Marcelo, please come in. Maayong udtugit sa ato nga nagpanamatibo dan ari kita subong kahit sa Shell Stadium diin pagahiwaton ang finals ng FIFA World Cup. Aha.
So, kumusta ang sitwasyon na subong, Zay? Subong nag-amat-amat naman ang mga fans nag-alabot. Pero bumudan hindi diri pagkahiwaton ang opening ceremony, diri pagkahiwaton ang finals. Aha. Kung ari kita sa location, makita niyo sa likod, amo ni kadako ang aton nga stadium. Aha. Okay. So, bali sa subong, anong oras na sa imo subong? Subong bumudan it's 1:45 sang hapon. Aha. Alas 12:45 sang hapon diri subong bumudan. So may pila pa ka oras, no, antes mag-opening sang FIFA World Cup 2022. Pero kumusta naman karon ang crowd dito gid sa area nga sa din dito ang opening? Kung so far nag-amat-amat dito damo ang mga tao bumudan. Subong kay Pustatig pala niya gadere, gaamat-amat nagdugso ang mga tao dito. Subong ang mga highway kag ang mga train nagamat-amat naman sang sako gid kay manog sugod na. Aha. So sa subong karon sa gabi may performance ka mo wala? May ara kami bombodan performance dito kami sa Cornish Fan Zone. After sang opening ceremony, after sang fireworks, sugod na yung tanan simultaneous ang tanan nga mga performer dululungan na sa perform. Para ang fans kung diin lang sila makadto kag maglantaw sa diin nila nga magustuhan ng performer. Okay. So sino ang mga audience sa inyong performance karon Sai? International audiences na sa bundudan ng kampo na siya nga kasi sa mga audiences from VIP, ang depende kag tanan nga mga fans kag may mga ticket man o wala available kag libre na siya para sa tanan as long as makasulod ka lang sa area of activity. Aha, kumusta ang inyong preparation para sa sininga performance Bumbuzay? So far so good Bumbudan. Kagabi actually nakalimaman kami ka performance along the streets kay do sample kag test run man bala sang paghiwaton karon sa hapon karon sa gabi gali actually para sa opening event kay sigurado gid ang tawo karon hindi gid mapunggan nga magdinagsa sa tanan-tanan nga klase sang activity nga ang Qatar may i-offer para sa sininga celebration sang FIFA World Cup. Aha. Pero damo na ang inyong performance ano ni bali isa lang ni siya ka style or damo nga numbers ini ang inyong nga na-prepare. Actually kung isa lang kita siya sulit ang ako sa different areas, sa different stages na located sa palibot sang stadium kag fan zone. Aha, so bali ano ni ang inyong ganing nga gina-perform folk dance? Folk dance, Philippine folk dances. Sa anong folk dance ini siya gani Isay? Actually Bumbudan, it's more on concept siya sang Philippine fishing village. Ay ginarelate pala namon sa kultura sang Qatar nga pearl diving community kag fishing community sila sang una. Kag ang amon nga sound actually hika na siya sa Tinagdang Festival dira sa ato sa Panay sa Iloilo. So kumusta naman ang reaction sa mga international visitors, international spectators sa FIFA World Cup sa mga initial performance nyo? Actually Bumbudan, it's so overwhelming kay makapoy ang the whole routines ng saot pero mas makapoy ang magnagay kang pa-picture bala kay siyempre overwhelmed sila sa performance. Hindi mas malawig pa ang tion nga magpa-picture ka sa ila kag matagaan mo sila sa oportunidad nga maka-picture sa inyo kaysa sa the whole performance itself. Kay kumbaga do ano lang siya, street performance lang siya Bumbudan. Ang kung diin ang may mga area nga designated dito ga tipo ng mga crowd. Kag kung may makita sila nga namin ang perform dito na sa tanan gati taguso. Kumbaga do show festival lang siya. Okay. Daw na kagina initially do naka-inform ka diri nga ano ma-traffic na da subong? Actually oo Bumbudan. Inilangin nga on the way ako dito sa avenue as makita mo nagakalatumba ang mga barriers kay nag-sandstorm gulpi. Nagtudo ang hangin kay nagdamo wala ang yabok. Pero normal lang natin dito sa Qatar.
Pero ang sandstorm, why man siya nakatugas ang heavy traffic? Ay, hindi man. Kung ang ituro nga mag-zero visibility, kasi ako na yung untat ang tanan nga mga sahis ng mga transportasyon. Pero so far, okay pa man. Mamaya po lang yun. Okay, sige. Bumbusay, ma-keep in touch lang kami naman liwat daw sa kung ano man ang mga update nga magkalanabo sa opening sang FIFA World Cup. Sini nga gabi, Bumbusay, salamat gid. Salamat man Bobodan. Ikan diri sa Doha, Qatar, si Bumbusay naga-report. Okay. Sige, salamat gid. Si Zai Marcelo Disican daw ang aton nga Bumbo International Correspondent sa Qatar na mga kabiyanan na ini ang pamaagi sang Bumbo Radio Philippines para nga madulong sa aton tanan, no, sa aton nga mga tagpalamati di lamang di sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan. No, kay man bilog nga kalibutan yang aton nga pagpangalagad sa pagdulong sa sining FIFA World Cup 2022. Karon sa gabi may pila pa ka mga Bumbo correspondents kita, mga international correspondents sa Bumbo Radio Philippines. Nakita nyo naman, no? Naka-uniform sa Bumbo Radio. Amo kita siniyak ka agresibo daw sa pagpadala o kung pagkuha sa pila ka mga correspondents, mga reporters nga report sa pila ka kung sa mga event na mga nagkalanabo sa FIFA World Cup 2022. 10 minutos na bilin ka mga dagat kita stag na nga lasais. Ginakulabos kita banwas ang oras sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Report Sunday edition. Of the night naman kita karon sa palatuntunan na Bumbo Harana kag iban pa. Sa gyapon sa iyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Elecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad, anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante, sa tiyon sang Christmas, may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktail sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix lang tanan kag i-chill, okay na o kung hindi gani, agod mangin extra special pagidini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Ikaw lang ang aking ibigin, Sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon.
Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban, naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang Pamilya Karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Yari naman kita sa aton programa, Ang Pamilya Karon. Ako ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Ninia Lorilia sang Daughters of St. Paul. Kag sa gihapon kaupod man naton diri ang aton matutom kag maukod gid nga pari. Si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Apang antes kita magpadayon, kinatamyaw ko diri si Father Francis ang isa man ka maayong adlaw. Maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan. Kag sa gihapon, nagapasalamat gid kita sa sining estasyon. Kag subong man sa tanan naton nga mga supporter sa inyo tanan nga nagapadala sa inyong sulat nga sa diin kadamo gid sang nagasubaybay sa aton sa Tagalog nga tinaga. Sa sini nga programa nga sa diin aton nga ginatalakay ang aton mga problema o konjutay man nga kabugatan sa aton nga pagpangabuhi. Si Father Francis Perez sa gihapon ang inyo abyan sa kahanginan sa aton nga programa Ang Pamilya Karon. Magpadayon kita sa aton matahom nga programa para sa aton mga pamilya. Espesyal man nga pagpanamyaw ilabi na gid sa tanan nga matutom nga nagapamati kag kaupod naton sa sini nga programa. Karon nga adlaw tagaan naton sang panahon kag atensyon ang palaligban ni Mayo. Pud kay Mayo aton ipangamuyo ang iya bug-os nga pamilya. Mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton mga amay kag iloy sa matag pamilya. Ginaampo namon sa imo ang palaligban ni Mayo. O Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sa paghiusa sa matag pamilya. Kabay nga sa tion sang pagtilaw nga nagaabot sa mga pamilya, dugang panimo nga ibubu ang imo grasya. Paagi sini, maeksperiensyahan sang kada isa sa pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa huna-huna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bag-o nga kusog ang matag pamilya para ining mga pagtilaw sa kabuhi, mangin oportunidad sa pagtubo, sa pagtuo, paglaom kag paghigugma. Initanan amon ginaampo paagi sa imo anak nga si Hesukristo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Mayo sang iya palaligban nga gindangup diri sa aton programa. Aton ini pamatian paagi sa isa ka drama. Magasunod man dayon ang panugdaon ni Father Francis. Tawagalan ninyo ako kay Mio. May pamilya na ako sa Banwasang Negros Occidental. Mga 8 na katuig sa trabaho, kag sini sa iban, maprinsipyo kuno ako katawo. Palangga ko nga akong pamilya, kagani palangga ko man ang akong trabaho, nga dapat akon ini nga amligan. Padri di pamilya ako nga amo nagabuhi sa akong pamilya. Agud lubos ninyo nga mahang parang tanan, yari ang akong pagsaysay. Mio, sabado man subong, kag-ari ka sa balay. Abi, magpahuway-huway ka ah.
Ari man kami sa pag-atipan sang anuman nga hilikoton diri sa balay eh. Matuod man nga ari ka lang diri sa balay, pero tanan naman nga trabaho, ikaw nang gadala. Abi, ikaw mapahuway. Ay, Jesus Sabado kag Domingo lang ang pauli mo diri. Halos duha lang kaadlaw ang pahuway mo. Kami nang bahala diri Ang importante nga sa pagbalik mo, may kusog ka naman sa pagtrabaho para nga hindi ka man magmasakit. Isa rin sa akong konsolasyon pagpauli ko diri day. Tugod nakita ko kung paano ninyo ginahatagan sa importansya ang akong pagtinguha kag paghimakas para sa aton pamilya. Ina, tungod man nga wala mo gid kami ginapabayan sa mga kinahanglanon sa aton 4 ka mga anak nga naga-eskwela. Hindi na bali ako Basta, mangin maayo lang ang ila pagkahimtang sa ila adlaw-adlaw nga kinahanglanon. Kag ina man, tugod ara kagid nga nagaatipan sa ila day. Bisan wala ko diri pirmi pero maayong pagginawi kag mabuot sila tugod sa pagpalangga kag wala untat nga paghatag mo sa suporta sa ila. Maswerte ako sa akong asawa. Professional siya sang una nga nagatrabaho man, pero iya gin-give up ang iya trabaho agod sa pag-atipan sa amon mga kabataan. Hindi kami manggaranon sa manggad, apang ang maayo nga pagbinatasan kag respeto ang ginapasa namo sa akong asawa sa amon mga anak. Kung maayo man sila nga kabataan, inatugod sa maayo nga ehemplo nga ila nakita sa amon nga ila mga ginikanan. Sa pagpadayon ko pagid, Sa sunod gali nga bulan, si Alfred may field trip ina. Kag kinahanglan niya ang registration fee. Medyo dako ang kantidad. Pabay ilan day, kay masupot-supot ako. Requirements kay kinahanglan mag-upod siya kag graduating na siya Di ba la? Hindi lang siguro ako magpauli next week para nga makasave kita kag maka-overtime ako para may dugang sa balo ni Alfred. Pero Mio, basi kung mabugat na ina para sa imo wala ka naginsang pahuway sina. Sige lang bladay. Hindi man ko magpatama Kung ano naman sarangan ko mula na. Para man inatanan sa ato mga anak. Kung mahatag nato ng ila kinahanglanon sa pag-eskwela, mangin matuto man sila, hindi bala? Aton man ina ginahatag ang ila kinahanglanon kag pagpalangga sa ila. Maswerte man kita sa ila, kiti. Ila man ini ginabaslan sang kaayo, kag pagkatutom sa ila pagtuon. Masiling ko nga maswerte ako sa asawa ko kag mga anak, padre. Ang akong pagtrabaho kag pagpagabudlay, napunan sa kalipay tungod sa ila. Apang may isa ka bagay nga wala ko pagidbatuan sa akong asawa, kag amo ini ang akong problema. Sa tunga sinitanan nga blessing sa amon pamilya, may pagtilaw nga akon gid ginaatubang sa karon. Ang sakit sa baga nga wala gid ini mahibaloi sa akon pamilya. Duha na katuig ang akon pagpabulong kag nagalala na ini. Ano ay hanang himuon ko? Amo ining luyag ko nga pangayuan sa imo sang bulig padre kag laykay. Kag akon gid ini pamatian. Madamo gid nga salamat padre. Ang tagpadala, Mio. Inpili naton karon nga adlaw ang at isa man sa aton nga letter sender si Mio. Kadibuhinas man sang iyang pangabuhi. Suno sa iyang sulat kag sa iyang eksperyensya nga ti padre di pamilya kag subong man kaayo sa iya asawa sa iya man nga mga kabataan. Ti Sabado kag Domingo lang ang iya nga pahuway. Ti amo nagani kanami man no. Mio, nag-enjoy mo ko nga nagabasa ka nagapamati bala sa aton nga drama sa mga aton mga dramatista. Congratulations nami isang pagportray. Kag amo ina ginsiling ni mo dire nga ti kada Sabado nagapauli ka, nagapahuway kag Domingo. Pero luyag kagid nga magbuli gihapon niya sa inyo nga balay gani kanami man sang imo nga asawa. Kay siling nimo dire nga mag-abot ka, luyag gid niya nga magpahuway ka, no? Kag sila mismo iya siya kag ang inyo kabataan ang nagabuligay sa pag-atipan diri apang ikaw mismo Mio ang
ang naga-volunteer gid nga nga maobra ka. Ti kanami sa imong asawa kay ti baw hagan-hagan ka sang imong nga obra kay basi magmasakit ka, no? Sakto man, no? No work, no play makes a man dull. Kag ginanglanon gid man nga may pahuway. Tawag namon na iya sa amon yang mga pari rest, RNR, rest and recreation, no? So amo na nga malipayon gid ikaw kay sila nimo iya nga ti ang imo asawa nagaatipan gid sa imo nga mga kabataan kag siya ya nagapalangga gid sa ila. So ang imong asawa siling nimo professional man apang way ginbayaan niya ang iya nga obra kag subong man agud magtatap sa mga kabataan. Mayo man no. So amo ina nga kanami sang inyo nga pagsinalayo sa piyak sang kabudlayan posible nga kajutay man sa imo nga kita ug galing kati kanami man sang imo nga mga kabataan kag ginsiling mo diri iya kag ang imo asawa nagabulig man kag ang isa diri kabahin sa imo sulat nga ti may field trip natural graduating requirements ini kon kaisa sa ilang nga kurso kon sa ilang nga obra gani inang nagakinahanglan sang balayran. Overtime, agud makakita sang extra. Mayo man na, no? Pero sa nasiling ko, pirmi, ang kon ang makina gani na iya nga way kabuhi gani nagakatuktukan man kon kisa kag nagakaabiriya man, no? Ano pagidaya ng aton nga lawas kuno ay sang pahuway. Abi mo inang miyo ginplaster mo diri sa imo nga sulat nga may ginlikom ikaw sa imo nga asawa. Kag ina nga ginlikom nimo may diferensya ang imo nga baga. Kagway mo ini ginsugid, no? Miyo, samtang imo ini nga ginsulat bala kag imo nga palaligba nadumduman ako ng isa nakon ka eksperyensya sa isa ka parokya, no? May isa ako nga ginkasal. Kag pagkatapos inang nakita ko gid kung ano ang sitwasyon bala sang akon ginkasal kanami sa ila, no? Kanami gid sa ila ya. Sang pagcanonical interview pa lang nakon ya, miyo. Inang nakita na ginakon niya kag sa series ang akon nga istorya sa ila nakita ako gid ang kapigadohon no? Kag amo to nga sin ko din kag obra sinya ti sakada ako father. Okay, sin ko ikaw yaday sinyang ko sa sinya sa ara man ko sa kampo nagaobra. Okay, sin ko sa diin kamo nagkitanay. Nya samtang nagapanghilamon kami dito nagsugod ang amon nobyahanay ang aba grabe kamo ha nagapanghilamon lang kamo kang sa kampo lain-lain nagaliaya inyo gina istoryahan ha ginkasal ko sila sa laktod nga istorya. For short, miyo, kag sa iban man nga nagapamati subong, 1 year after, inang nagpabunyag na sila. Buka excited yun katama, miyo, sa mag-asawa nga ini. Sinya, father, amo na ning amon bata. No? Tason pagkatapos, siling nila nga doon niya, father, kung pwede, upod ka sa amon balay ay, bisan ni way kami to punsyon isa lang to kabilog manok ang amon nga Bisaya nga ginihaw maupod ka sa balay ay okay sige maupod ko sa inyo miyo abi mo sus na grabe gid ang akon nga pagka-apresyar sus ang pag-abot namon dito sa higad sang kampo sa asyenda siling nila nya father amo na ni ang amon balay kagamay miyo sang ilang nga balay kag nakita nakon abi mo miyo inang ang ilang atop gintipon nila ang dahon ang nami nga klase sang dahon sang tubo kag singko humiyo nakakita ka sang sang lokay kung paano ang pagsibit sini kag agon mahimo nga atop no amo tong ilang ginhimo miyo nga ang kahanip katama sang ilang atop sang ilang nga balay kag pagkatapos ang dingding nila amo man dahon sang tubo mapuslan gali ang dahon sang tubo, hindi lang gali kay tutdan ini. Pero itong nakita nako niya nga ang artistic nga ginhimod lang atop kag ilaman nga gintagik, no?
pareho sa kawayan nga gindingding nila ini, no, kag iban pagidman nga materials. So amo na ini ang amon balay. Amo na ang ilang presentation sa akon. So kita ko gid ang kalipay nila. Abi mo miyo, nga ginistorya ko ini kay amo gid ini ang natabo. Pareho man sang imo subong. Ginliko man sadtong akon nga ginkasal nga bangod sang iya nga handom iya nga ang iya kabataan, ang iya nga asawa nga sa piyak sang kaimulon nga aron sa asinda, hawot-hawot ang pagkaon, jotay ang sweldo. Pero amo ina nga ginliko man niya miyo nga may masakit siya gali sa baga. Pareho man sa imo subong, likom-likom ka, no? Ti sang adlaw sang lubong kay napatay gid miyo, no? Kag amo to ginsugiran ako sang asawa niya nga amo to sang ulihin na discover. Why na iya nagdugay pa miyo? Siguro dugay na guro niya ginabatsyag. Pero amo na nga amo to pag kwan niya, pag suka niya, amo tan day napatay na dayon, no? Suka sang ano, sige lang. Basi nagapamati dang iban ka nagakaon, sorry ha. Pero amo ina ang natabo miyo, nagkuan siya, nagsuka sa bulawan kag napatay. Ginliko man niya, miyo, siling mo maswerte ka kay maayo ang imo nga pagsinalayo, wa gid sang problema sa inyo nga balay. Ti kon tago-tagoon mo ina karon miyo iya nga sitwasyon nimo iya tinanon la karon ang matabo. Ti kun di pareho sang ginistorya ko sa imo, ginliko man niya kun napatay siya, no? Ti amo man ina nga sa mga mag-asawa, masamigid kung tani nga istoryahan naton ang tagsa kapanimalay. Hindi lang iya kay buhaton mo iya. Mio, do not make yourself like a Carabao, ha? Nadumduman ko ina sang una, sang paggrabe, sang pagka-slip disc ko ba lang na napiktuhan ng akon nga spinal column. Sang ara ko sa ospital, gagawin na traction, na bisita si Father Dimit Gatcha. No? Father Dimit, thank you again. May upunto siya nga bisita. Mutungin pakilala niya ko sa iya misyonero nga bisita. Sino niya, this is Father Perez, no? Kay ang isa to daw, Indian ato, ang bisita niya. This is Father Perez, my good friend, my close friend. He is working like a Carabao. No? Mutong siling niya sa ako. Working ko no like a Carabao. Ganyan mo man na gina-advise ko sa imo, Mio. Don't make yourself like a Carabao working arado lang nga way pahuway. Ti abi kon matabo ka. Istoryahin nyo, isugid sa imo asawa, kag hagan-hagan sang imo nga obra, sang imo nga pulaw. Sang una iya, magsiling iya nga may TB ka, may masakit ka nga amo ni sus. Pirte ng kakulba, kakahadlok sa mga tao. Subungway na iya Ordinaryo sinakatama. Iban gay kisa kon mapatay gani sa kanser, galahog-lahog kami sa mga pare, masyadong ano tong masakit niya? Kanser, para kanser gid lang. Na, amo na bala, Mio, para TB gid lang. Ay, Mio, kahapos na sinabulngon subong. No, kahapos na nabulngon subong. Di mo na nga, hindi mo pagtago-tagoon ina, kay basi kung anong matabo sa imo, ikaw gid ang mga makaluluoy. Ti, ngano na karon, siling ni mo, monograduate ang bata mo, gina-eskwela pa. Ti, way naman ubran ni imo asawa, kay ginbuhos niya, itinion sa inyo panimalay. Maglala ka pagidbi karon, abi ka mag-ubo-ubo kada karon ka mauntat ka sa imo nga trabaho. While temprano pa Mio, isugid na agud nga mabulong. Makatrabaho ka man na iya, samtang may maintenance ka nga bulong. Ti isang sang tago-tagoon mo, kag hinali ka lang iya nga magsuga ka bulawan. Para itong inistorya ko sa imo sa isa ka parokya, nakon dito sang una sa Hinigaran, no, sa Himaya to. Ti amo na Mio, ang siling ko nga, ti hindi pagtago ang sikreto ang ginabatsyag mo. Isugid na gadaan temprano pa, kay agud nga madapatan ka sang bulong, agud mag-ayo ka sa gilayon. Amo ina, labing hinigog mga kauturan, kag Mio, no? Hindi mag-self-medication, palihog lang. Ha? Pakonsulta, pa-x-ray, kag sundagid ang ginahambal sang doktor sa imo nga buhaton. Damo sa nagkalamatay nga mga masakiton, kag sumalbisan gay sa mga diabetison nga pareho ko, kay ti kadamo sa nga advertisement sa radyo, sa TV nga amuni nga bulong, maayo ni amuni amo to, no? Ti pagkatapos ilan na ginuntatan ng ila maintenance. Te, ano natabo? Kundi, patay kang bata ka. Sigihang imo maintenance.
Kung may ara dira makon kamo iya sa TV, ang amo ni nga kahoy, amo ni nga prutas, amo ni lagaan nyo, amo ni amo to. Kuan man lang na sa iya, supplement man lang na iya, pero hindi paguntati ang maintenance. Kay kay paagi sini inang mag-aayo ka. Tanang amigo ko si Rio, sa una kaniwang ni siya, kay niya unta maintenance niya. Oo, gwapo, tambok-tambok sa iya ho. Na gusto mo nga magniwang ka, mag-ubo-ubo, bot sa imo damiyo. So hindi pag igambol ang lawas bangod sa pagtinguha nga mabuligan ang tanan, pero ang lawas ang magaas-as kag sa ulihi mapatay. Miyo, salamat gid sa imo sulata. Kagabay pa nga nagapamati ka subong, kag subong man ang imong asawa. Si Father Francis gihapon nagapaalam sa inyo kag nagatamyaw sa inyong maayo gid nga pagpamati. May God bless us all. Madam og nga salamat Mayo sa pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa na hanungod sa imo medical condition nga ginatago-tago mo lang sa imo pamilya hasta subong. Salamat sa pagpasakop sang imo panaysayon nga ginhatagan sang kabuhi paagi sa isa ka drama kag panugdaon ni Father Francis. Kabay nga nakabuligid ini sa imo sa pagbinagbinag agud amat-amat mo man nga mapahibalo sa imo pamilya ang imo sitwasyon. Kaglauman mo man ang amon pag-upod sa imo sa pagampo para sa imo pag-ayo. Salamat man Father Francis sa imo sharing sa problema ni Mayo, sa imo paghatag sang laygay kag panugdaon. Kag sa aton mga tagpalamati nga may kasubong man sini nga kasaysayan, kabay nga nakabulig man ini sa inyo. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, dumdumon naton ang intensyon ni Mayo kag ang tanan nga mga pamilya nga nagapakigbahin karon. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahulanan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan, sa pagbulig sang Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan, ang aton mga collaborators kag benefactors.
Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga simana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag estasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan. Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligat sa takna alas 6 ang gabi. Mayang gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas ug bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpanlayag sa nga Bombo News and Views Sunday edition. Adlaw kita sang Domingo, petsa 20 sa bulan na sa Nobyembre ning 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Samtang sa ito naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 35 kadlaw na lang nabilino kon 35 days to go before Christmas.
Kagkaroon kadto na kita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. 1-2 panalo part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM ginlunsyar na kaina sang aga. Retired Philippine Ascals player Sheffy Caligdong may panugyan sa mga aspiring football players. Anay Ascals captain nga isa na ka football coach sa Canada. Nagalaom nga makasulod sa next round sang FIFA World Cup 2022 ang Canadian team. Sa balita national, climate change isa sa mga nagapanguna nga problema sa Pilipinas nga ginpatpat sa Apex Summit sa Thailand. Publiko ginapaandaman na hanungod sa nagalapta nga peke nga kwarta subong nga Christmas season. Health workers padayon nga nagapanawagan sa nagakaigo nga benepisyo gikan sa gobyerno. Kapin 400 nga firefighters sa Pilipinas ipadala sa Taiwan para sa training. Sa balita sa international, Al-Qaeda na regional branch nagpaanam sa mga Muslim community nga magpalayo gikan sa mga FIFA World Cup nga patigayunon sa Qatar. Balita sa inampang FIFA World Cup 2022. Balita sa entertainment, followers ni Dimples Romana sa Instagram nagdangat na sa masobra 4 million. Sa balita sa hinampang FIFA World Cup 2022 mag-uumpisa na alas 12 karon sa kaagahon, unang hampang sa tunga sang Ecuador kag Qatar. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 25 minutos na nakaliga sa takna alas 6 sa gabi. Kagamuyad tumakabumong aton nga mga headlines karon sa ilo nakita sa detalye nasa aton nagapanguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario kag Bombo Zaldi Foro the second kagaron sa ilo nakita sa detalye nasa aton nagapanguna nga balita lokal. Opisyal na ginrunsyar ang 1-2 panalo part 21 promo sang Bombo Radio kag sang Star FM kaina sang aga kung sa din magadangat sa 6 million pesos ang total prizes nationwide. Lunes to Biyernes, araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa. Ang launching ang ginpangunahan ni Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello, ang station manager sang Bombo Radio Bacolod. Sarang na nga makahulog sang entry, sagod niya makaangkon. San chance nga magdaog sang 500 pesos nga cash, 500 pesos nga balor sang gift pack. Kung sa din 3 ka mga tagdaog ang paggalawagon sa kada adlaw, apang 6 lamang ka oras ang igahatag bilang deadline. Sa mga malawagan nga tagdaog agud nga kuhaon ang premyo kung sa diin sa tiyon nga hindi makahinagaw ang premyo ang ma-forfeit kay gigahatag sa iban naman nga entry senders. Ang mga malawagan ang tagdaog sa gabi ang sarang makakuha sang ilang premyo sa aga. Ang mga non-winning entries ang sarang gihapon nga makadaog sa grand draw nga pagahiwaton sa Enero 21, 2023. Sa grand draw apat ang mga regional winners gikan sa National Capital Region o NCR, Luzon, Visayas, ug Mindanao nga magabaton sang tig 50,000 pesos. Samtang isa naman ang mapalaron nga mga milyonaryo nga magadaog sang 1 million pesos. Ang unang nga winner ang pagalawagon sa Nobyembre 28. Apang sarang na nga makahulog sang entry sumugod subong nga adlaw. Agud niya makapasakop maghulog lamang sang sobre kung sa diin nasulod ang mga proof of purchase samtang isulat sa gwa sang sobre ang week number, ang title sang promo nga 1-2 panalo part 21 promo, kompleto nga pangalan, address, edad, pirma, contact number kag i-care of sa Bombo Radio Bacolod. Ginapanumdom nga sa tion nga kulang ang nasamit nga mga impormasyon, mahimo nga ma-disqualify ang entries depende sa assessment sang Food and Drugs Administration o FDA representative. Ang mga proof of purchase nga ginalakipan sa Nescafe Coffee, Ladies Choice Mayonnaise and Sandwich Spread, Orocan, Silver Swan, R. Floreta Pawn Shop and Jewelry kag Sad Panyawan. Sa mga malawagan nga winner sa liwat, mayara lamang sang 6 ka oras agud niya i-claim ang inyo nga premyo. Sa pagkuha sang premyo, magdala lamang sang 2 ka valid IDs kag photocopies sang mga ini. Sa mga Christmas season, kita diri sa Bombo Radio Philippines ang padayon man sa paghatag sang pamaskwa. Magapanagtag na naman kita sang masobra 6 million pesos nga cash siyahan. Paagi sa aton promo, ang aton opisyal nga pag-lunch sa subong adlaw, ang 1-2 panalo part 21. Mayara naman kita kilalahon nga masunod na naman nga milyonaryo.
Ang kabahin sang announcement kon launching ni Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello, ang station manager sa Bombo Radio Bacolod. Samtang ginpakigbahin sang retirado nga player sang Philippine Ascals Football Club ang mga inagyan sini sa sulod kagwa sang football tubtob na sa karon nga isa na ini ka football coach sa Canada. So ka Chiefy Asada Kaligdong, yara na ini sa karon sa Canada kag naga-coach sa isa ka local football club sa Ontario nga nahimo naman sini nga napa-champion. Si Kaligdong ang nagretiro gikan sa national team sang 2014 bangod sa padamot na sini nga injuries kag nagdesisyon nga magsulod na lamang sa coaching. So diri siya ang may 7 ka utod nga babayi kag 2 ka utod nga lalaki kung sa diin ang isa ka utod sini ang kabahin man sadto sang Philippine football team. Apang ang iya nga magulang nga lalaki nga si Roberto Kaligdong ang nagtaliwan sa edad nga 22 anyos matapos ginlabo sang masalaan nga ini ang iya nga tiyo. So diri siya ang nagumpisa sa paghampang sa edad nga 7 ka tuig kag ini ang nagaengganyo sa palibot bangod ang banwa sang Barotac Nuevo sa probinsya sang Iloilo ang ginakabig nga football capital sang Pilipinas kasubong man sa impluwensya sang iya mga magulang. Apang sa napatayang magulang, nagkatroma ang Iloy sini kag gindulian sila sa paghampang sa football. Gani siya ang nagbaylo sa track and field sang siya ang nagaedad sang 12 anyos. Antes maguntat siya ang nagaserbe nga striker o nang magpasulod sang bola sa goal. Apang sa pagbalik sini siya ang nagkuha sa posisyon nga left wing sa sa midfield ukon ang mga nagadala sang bola kag nagahatag kay gayunan sa mga strikers nga makagol. Bangod sa football, si Kaligdong ang nangin scholar sang high school kag college. So diri may scouting nga ginpatigayon ang mga coaches sa Philippine team sa mga hampang sa mga eskwelahan. Tubtob nga siya ang ginrekomendar sang ilang nga mga coach nga nag-try out o kon mag-try out. Kadungan sa pagsulod sa Philippine football team, siya ang nagsulod man sa Philippine Air Force Football Club nga mayara sa patigayon nga Olympic batok sa iban pa nga mga pungsod. Sa kabugusan, siya ang nagserbe sa Philippine football team nga sa ulihi ginpangalanan nga Ascal sa sulod sang 17 ka tuig o sa diin 12 ka tuig ini sa senior team kag 5 ka tuig sa youth. Si Kaligdong ang nagserbe nga team captain sa Ascal sang tuig 2006 kung sa diin na angkon ng 11 nga kadalagan sang Pilipinas. Siya ang nagserbe nga team captain tubtob 2013. Patag sini nga magluwas sa injuries, nagdesisyon ini nga magretiro bangod sa plano nga magpadulong sa Canada. Matapos magretiro, siya ang nangin assistant coach sa Philippine team sang 2014 tubtob tuig 2016. Nagsugod ako sa senior team 2002 until 2014 na. So, 12 years ako sa men's team, sa senior team. 5 years ako sa youth. 17 years ako nag-serve sa national team. Almost 3 years nga naging team captain man ako sa Ascals. I'm proud of myself nga ang pangarap ko lang maging national team, naging team captain pa ako. And then, damo na, blessings, etc. etc. I'm so blessed and happy, proud, and of course, my family, naging proud sila sa akin. Ang kabayan sa pahayag ni Chefy Asada Kaligdong, ang football coach kag anay team captain sa Philippine Ascals. Samtang ginapahanumdom ni retired Philippine Ascals player nga si Chefy Asada Kaligdong sa mga may handom nga mga footballer o kon aspiring athlete sa anuman nga sports ang magpadayon lamang kag i-enjoy ang paghampang. Sunod diri dapat lamang nga ginahatag ang tagipusuon sa patag kag maghuman sang goal nga luyag labuton. Patag sini nga siya nagumpisa man sa wala apang sa pagtinguha nalabot sini ang kun anuman siya sa karon. Suno kay Kaligdong handom lamang sini sadto nga makasulod sa Philippine football team apang wala sini ginalauman nga siya ang mga team captain. Patag sini nga sa determinasyon kag kaisog sa nga malabot ang tagsa kahandom. Pahanumdom man ni Kaligdong nga magsalig sa kaugalingon kag likawan ang pagkumparar sa kaugalingon sa iban. Naibaluan niyang asawan sini nga si Renrose Palmaris Kaligdong ang tumandok naman diri sa banwasang La Castellana, Negros Occidental. Dako naman niya bugal para sa iya nga makahampang sa Pilipinas kung sa diin madamo man ni sang natun-an kalakip na ang disiplina sa kaugalingon. Mga aspiring athlete naton dira no or any sports nga ginahampangan nila nga stay focused, tiwala lang sa sarili, huwag natin ikumpara yung sarili natin sa iba kasi magkakaiba tayong mga atleta. Enjoy kasi ako ganun din. Nag-start din ako sa wala. Siyempre ako may goal din ako sa sarili ko, may goal din ako para sa family ko. Courage and determination na maabot natin yung pangarap natin. Ang dugang nga pahayag ni Chief Asada Kaligdong, ang football coach kag anay team captain sa Philippine Ascals.
Nagalaom si retired Philippine Ascals player Chefika Asada Kaligdong nga isa na sa karon ka football coach sa Ontario, Canada nga makalusot sa next round ang Canadian team sa FIFA World Cup nga mag-uumpisa na alas 12 sang kaagaho karon sa kaagahon na oras sa Pilipinas. So kay Kaligdong ginalauman sini nga makasaka sa next stage ang Canadian team apisar pa nga mabaskog ang pag-aatubangon ng mga team gikan sa Belgium, Croatia kag Morocco. So diri nakasumpong na sang Canada ang Belgium sa friendly match na kaligad nga inadlaw kung sa diin sila ang nakadaog na sa score nga 2-1. Apang liwat nila nga makasumpong ang Belgium nga sa quarterfinals o kon quarterfinalist sa nakaligad nga World Cup sa maabot nga Nobyembre 24, ang Croatia nga first runner-up sa nakaligad nga World Cup sa Nobyembre 28 kag Morocco sa Desyembre 1. Patag ni Kaligdong nga ice hockey ang nagapanguna nga sport sa Canada, ikaduwa ang basketball, ikatatlo ang ice skating kag pang-apat lamang ang football. Gani wala pa ini nakaibalo kung paano ang mangin pagselebrar sa Canada sa tion nga magdaog ang Canadian team. Dugang pa ni Kaligdong nga sa nasambit nga pungsod man natala na ang haywato ng FIFA World Cup 2026. Apang aminado ini nga mangin mabudlay ang hampang sa Belgium sa Nobyembre 24 bangod mataas man ang kalidad sa ilang players, ilabi na nga nagahampang man sa England English Premier League, German League kag Spanish League. Aminado man si Kaligdong nga hindi na mapaktan ang dalagan sa hampang sa FIFA World Cup 2022 bangod madamo sa mga teams nga wala ginalauman nga makasulod sa lineup apang nahimo nga malakip bangod sa pagtaas sang level sang training kag pagpadala sa ila sa iban nga pungsod agud nga makaangkon sang dugang nga experience. Sa hampang sang Canada batok sa Croatia ginalantaw ni Kaligdong nga yara lamang sa 40% ang tsansa nga makadaog ang Canadian team. Aminado ini nga wala sang dalagko nga pangalan sa Canadian football team kag wala man sang dalagko nga mga liga sa pungsod kung sa diin sila ang nagapasakop lamang sa Major Soccer League sang Estados Unidos. Pinakadako naman nga tsansa nga mag-champion sa panulok sini amo ang Brazil samtang ang mga mabaskog nga contender sini ang ginalakipan sang Netherlands, Belgium, Argentina kasubong man ang South Korea. Canada they have a good team, no? But they have a good also bracket, Morocco, Croatia, and Belgium. It's a tough group, but they have a chance. They have such a good team. 2 days ago, they played Belgium as a friendly. Naperdi nila ang Belgium 2-1. It's a good capacity boost up sa mga players and the coaches. They have a good chance. Croatia is a tough team. First runner-up last World Cup, and Belgium also is a quarter-finalist last World Cup. Good luck to Canada team. I hope they can make it to the next stage. Si Chefi Asada Kaligdong ang football coach kag anay team captain sa Philippine Ascals. Kag sa ato na nga katapusan nga balita lokal ginapahanumdum sa humiliya subong nga Domingo nga hindi na paghulaton ang pagdangat sa ital-ital sang kabuhi. Antes kita mag-alagad sang todo sa Ginoo. Sa humiliya ni Monsignor Felix Pasquin ang Parish Priest Our Lady of Candles Parish, ginpaigsining nga sa masami, nagakadumduman na lang nga wala sang iban nga dapat nga dangpan kundi ang Ginoong Hesukristo kun ang kabuhi ang mabutang na sa ital-ital. Ginahalimbawa ni Father Pasquin ang isa kardinal sadto kung sa diin siya ang nagapangalagad sa isa kagamhanan nga hari apang nagabot ang tion nga nagbalatian ng hari kag nabutang sa bibi sang kamatayon kinpangitaan sini sang paagi agud niya mag-ayo ang hari apang santo diri ang Dios na lamang ang makaluwas sa iya sa bibi sang kamatayon didto na ini nakahanumdom nga dapat sang siya ang mabaskog pa nag-alagad na ini sang todo sa Dios didto na narealisar sang kardinal nga kung paano ang iya nga pag-alagad sa hari dapat nga mas mabaskog pa ang pag-alagad sini sa Ginoo. Gindumduman ni Father Pasquin ang tion sa paglubong kay Queen Elizabeth II sang Inglaterra kung sa diin sa ulihi nga seremonya. Ang korona sini kag scepter nga nagasimbolo sang gahom, otoridad kag ruler sang England ang ginbutang sa ibabaw sang altar. Patag ni Father Pasquin nga ini ang matahom nga simbolo nga nagapakita nga bisan ano pa ka makagagahom sa kalibutan sa kamatayon ang tanan ang igauli sa mahal nga Dios. Bangod sini pahanumdum sini nga samtang nagakabuhi pa dapat nga mag-alagad sang matudtuod kay Ginoong Hesus ang hari sang kabuhi egon nga wala sang paghinulso sa tion sang kamatayon. Ginpahanumduman ni Father Pasquin nga sang yara sa krus ang Ginoong Hesus ginamit lang sang iya nga bibig ang amay patawara sila. Bangod sini dapat man nga ang liturgical year ang tapuson sa tinaga nga pagpatawad. Pahanumdum ni Father Pasquin ang dapat magpatawarayo kon magpasayluhanay ang kada isa.
Bisan daw gali kita nakumangon full diri sa babaw sang kalibutan sa kamatayon at tanan uli naton sa mahal ka Diyos. Sugaa sang kabuhi kita na hindi kita mag-alagad tutuod sa atong hari. Una to talaga sa bigit sa kamatayon maghibulsol magsining kuntani. Ang kabahin sang humiliya ni Monsignor Felix Pasquin ng Parish Priest sa Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang gabi. Kagkaroon sa ilo na makita sa detalye na sa ating kapanguna nga balita. National, ginakabig nga isa sa mga nagapanguna nga problema sang pungsod among climate change nga lalakip sa 29th Economic Leaders Meeting sang Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC sa Thailand. Nagbalik sa Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Pilipinas, kaupod si First Lady Liza Marcos, former President Gloria Macapagal Arroyo, House Speaker Martin Romualdez, kag iban pa nga mga cabinet members. Sila ang gin-welcome ni Vice President Sara Duterte kag sa mga opisyal sa Villamor Air Base kung sa diin ginpaig sang presidente ang iya nga opinyon pinagi sa pag-summarize ang highlight sa iya nga 4-day trip. Suna kay Presidente Marcos ang climate change issue, ang isa ka overarching subject, dugang pasining nga ginistoryahan man ang angot sa ekonomiya, sa geopolitics, sa pagpangisda kung sa din halos ang tanan sa mga ini ang makabatsyag sang climate change, samtang nahangpa naman sang kadamaan nga kinahanglan sang tanan nga mag-isa sa pagtrabaho. Samtang ginapaandaman sa mga kapulisan ang publiko nga maghalong sa nagalapta nga peke nga mga kwarta ilabi na nga nagahilapit ang Christmas season. Naibaluan nga masami nga nagasaka ang krimen sa pagpangawat kag pagpanginto sa tion sang holiday season. Gani ginahingyo sa publiko nga maghalong sa mga transaksyon kon magpamakal sa tindahan o kon bisan sa mga mall ilabi na sa karon nga madamo sa mga balikbayan ang magapauli nga may dala sang remittances kung sa diin sila ang magahimo nga magbaylo o kon mahimo nga magbaylo sang kwarta sa mga authorized money changer. Samtang sa Bangko Sentral ng Pilipinas mas maayo kung gamiton ang feel, look, tilt method sa pagchekyar sang security features sang new generation currency o kon NGC banknotes. Ginaengganyo man ang tanan nga magpamakal na samtang temprano pa para malikawan ang holiday shopping rush kag magbakal lamang sa mga legitimate sellers lakip na ang mga online shops. Ginaengganyo man sa mga kapulisan sa publiko nga hindi na magulat sa Christmas rush kung mayara man lang sang ikasarang. Samtang ginpahanumdom sang grupo ka mga health workers kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang obligasyon sang gobyerno sa paghatag sa mga health workers ang ilang benepisyo nga ginmando santo sa layi. Suno kay Robert Mendoza, ang presidente sang Alliance of Health Workers, wala pa sa gihapon na baton sang madamo nga mga publiko nga mga ospital kasubong man sa mga pribado ang ilang health emergency allowance. Payag ni Mendoza nga madamo pa sang utang ang gobyerno humalin sa nag-expire ang bayanihan tulo sang Hunyo, may utang man sang Hulyo tubtob Disyembre 2021 kasubong man sang Hulyo 2022 tubtob sa karon. Dugang paniya nga hindi na ini makabig nga health emergency allowance apang para sa ila isa na ini ka health delayed allowance. Ginalantaw nga ang kakulangan sang permanente nga Department of Health Secretary ang isa sa mga rason sa delay nga benepisyo sa mga health workers apang sa naobserbaran nga mahina nga proseso sa pag-release ang kwarta humalin sa nakaligad nga administrasyon. Dugang pa ni Mendoza nga ang problema ang yara sa DOH kung sa diin sila ang nag-issue sa bago nga supplemental implementing rules and regulation nga nagpabago sa submission sa mga requirements sa pisar nga na-comply na ini. Tanan sa karon ang budget gikan sa Department of Budget and Management o kan DBM na lamang ang ginahulat. Ganig na lauman nila nga mahatag sa gobyerno ang initial release para sa bulan sang Hulyo tubtob Disyembre 2021 nga allowance. Pahayag ni Mendoza apisar sa suporta ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga mahatag ang benepisyo antes ang Pasko. Wala ini ginahatag sang pagsalig sang grupo ni Mendoza. Kag sa katapusan nga balita na ang magabisita sa Taiwan sa sulod sang 3 ka tuig para sa training ang paggahiwaton sa National Fire Agency Training Center sa Nantou County.
Suno kay Ambassador Michael Pio Shu, ang Taipei Economic and Cultural Office sa katapusan sa Nobyembre, ang initial batch sang 37 ka mga firefighters ang magabiyahe sa padulong sa Taiwan kung sa diin gigapresentar sang grupo ang 17 ka rehiyon sang Pilipinas. Ang batch pagatungaon sa duha ka makabaton ang kinahalain nga ukon sa mga kinalain-lain nga training. Sado sa Philippine-Taiwan Training Agreement lauman nga madamo pa sa mga firefighters gikan sa Bureau of Fire Protection o BFP ang magapadulong sa nasabit nga pungsod. Gipahayag ni Shu sa community fire safety event nga ginhiwat sa Mandaluyong City nga sa madason nga 3 ka tuig. May posibilidad nga maka-train sila sa 384 ka firefighters gikan sa Pilipinas santo sa gimpirmahan nila nga Memorandum of Understanding sa gobyerno. Gusto sini nga makita sa mga firefighters sa Pilipinas nga na-train sa husto kag may kompleto nga equipment gani padayon ang pag-engganyo sini sa mga firefighters nga pasakop. Ang National Fire Agency Training Center sa Shuan Township sa Nantu ang ginakabig nga pinakadako sa Asia kag third largest naman sa bugos ng kalibutan. Tuig 2019 sang nag-host ang training center sang Filipino-Chinese nga mga volunteers sa kada tuig humalin sa opening sini sang 2010. Samtang sa ato naman nga balita international, padayon nga ginainganyo sang Al-Qaeda Regional Branch ang Muslim community nga magpalayo sa Soccer World Cup nga pagahiwaton sa Qatar, apisar nga naguntat na ini sa pagpamahog sa pag-atake angot sa nasambit nga event ang militante nga grupo sang Al-Qaeda ang yara sa Arabian Peninsula nga nakabase sa Yemen ang nagasuya sa pungsod Qatar bangod sa pagdala sa mga immoral nga katawhan, homosexual, mga kurap kag atheist nga mga tawo sa Arabian Peninsula. Dugang pa nila nga ang event ang nagasalin sang nagabalhin sang atensyon angot sa trabaho kag indi husto nga pagtrato sa Muslim country. Suno sa Site Intelligence Group, sila ang ginpaandaman nga ang mga Muslim sa pagpartisipar sa mga event iniilang ginpahayag kahapon isa ka adlaw antes magbukas ang tournament sa isa ka Muslim dominated country. Pang sunod sa mga organizers ng World Cup angot sa pagkontra sa human rights ng Qatar, lakip na ang LGBT rights kasubong man ang social restrictions. Ila ginapahayag sa tanan apisar sa ilang sexual orientation o kon background, welcome sila sa gihapon sa event. Ang Qatar ang magamay nga pungsod nga mayara lamang sa kabin 3 million nga populasyon nga may madamo nga foreign workers ang nagpahayag nga mayara sila sang masobra 50,000 ka mga trained personnel nga ginapreparar para sa seguridad sa World Cup. Kaupod man ang mga foreign forces nga nagbulig sa idalom sang Qatari Command. Kag sa katapusan nga balita international, gin-reveal for the first time sa publiko ni North Korean leader Kim Jong-un ang bata sini nga kaupod niya lantaw sa pag-launch sang Hwasong-17 missile. Makitaan sa pictures nga kaupod ni Kim ang bata sini nga babayi sa ika-4 nga henerasyon sang Kim family sa pagpamuno sang isa ka secretive state kag ang padayon niya pagpasanyog sang ilang nuclear arsenal. Ginobserbahan ni Kim ang paglunsyar sang bag-o nga klase sang ila intercontinental ballistic missile. Kaupod ang asawa sini nga si Ri Sol-ju nga mga opisyales kag ang pinalangga sini nga bata nga babayi. Suno kay Kim ang pag-launch sang nuclear-capable Hwasong-17 missile, nagapakita nga mayara siya sang armas sa pagpangatubang sa mga pagpangandam sang Estados Unidos. Pang nagbalos man ang Estados Unidos sang sila ang nagpalupad man sang ilang supersonic bombers nga nagapakita sang ilang puwersa. Ini ang mga latest nga tabo sa Pyongyang apang nabahin ang atensyon sang tanan sa bata nga babae kun sa diin wala sang operasyon sa publiko angot sa kabuhi sini. Makitaan sa dyaryo sa North Korea nga Rodong Simun ang pila ka mga pictures ni Kim kag sang bata sini nagasuksok sang puti nga coat kag pula nga sapatos samtang nagalantaw sang paglupad sang missile. Apang wala gin pagwa ang pangalan kag edad sang bata sa publiko. Kagamoyan ang first confirmed public appearance sang bata sang North Korean leader kung sa diin ang personal sini nga kabuhi ang padayon nga misteryo sa tanan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 sang gabi. Karon sa ilan makita sa aton nga balita sa hinampang
Magaumpisa na ang pinakadako nga tournament sa football subong nga adlaw. Domingo ang una nga magahampang sa opening match among Ecuador batok sa Qatar. Ang opener sang 29-day tournament ang magaumpisa alas 12 sang kaagahon Lunes, oras diri sa Pilipinas, November 21, nga patigayunan sa 60,000 capacity Al Bayt Stadium sa siyudad sang Alcor, 35 kilometers north sang Doha, Qatar. Ang national team sang Ecuador ang nakahampang na sang 3 ka FIFA tournaments. Magadibu naman ang Qatar sa World Cup matapos nga ang host country ang automatic nga na-qualify. Samtang ginalauman naman ang madamo nga goal sa Ecuador. Nagikan sa ilang mga scorers nga sanday Ener Valencia, Moises Caicedo, kaga Pervis Estopenan, Alzada winger Arcam Af, kaga Al-Duhail forward nga si Almoiz Ali ang mga trump card sang Qatar. Ginbutang ang Qatar sa Group A kaupo ng Ecuador, Senegal kag sang Netherlands. Samtang ang event ang tapusan naman sa final match nga patigayunan sa 80,000 capacity nga Lusail Iconic Stadium sa Disyembre 18. Samtang nagpabutyag naman sang kaakig kag pagkadismaya mga football fans, ilabi na ang Wales kasunod sang last minute nga pagdumili sang alcohol sa Qatar World Cup stadiums. Pila sa mga ini ang nagakahangawa man kung paano mag-react ang iba niya mga fans sa ginahimo nga pagbag-o kag nahadlok man ang mga ini nga magaengganyo lamang ang alcohol ban nga magpahubog na ang pila ka mga fans antes pa man ang hampang. Ginaserbe man ang alcohol sa venue sa pisar nga kontrolado ang pagbaligya sini sa mga Muslim country. Apang ginbag-o sang FIFA ang pulisa duha ka adlaw antes magumpisa ang tournament kag 3 ka adlaw antes ang hampang sang Wales. Ang desisyon ang kasunod sang resulta sang paghinunanon sa mga otoridad sa Qatar. Apang ang mga fans sa corporate areas ang mahimo sa gihapon nga magbakal sang alcoholic drinks. Samtang para sa balita sa entertainment, tuman ang pagpasalamat sang aktres nga si Dimples Romana matapos nga naglabot sa masobra 4 million na ang followers sa Instagram. May chika si Bombo Cherry Grace Santillan. Tuman ang pagpasalamat sa aktres nga si Dimples Romana matapos nga naglabot sa masobra 4 million na ang followers sa Instagram. Sa nagsambit nga photo sharing app, nagpost ang aktres sang litrato nga regalo na sa ika-38 anyos nga kaadlawan sini ang paglabot sini sang numero sa mga followers. Kinpasalamatan man sini ang mga followers kag mga fans bangod sa wala nagakataka sa pagsunod sa iya sa social media kag mga shows. Sa karon, yara ang aktres sa New York City agod mangin tiglawas sang pungsod bilang juror sa International Emmys. Hindi lamang ini ang una nga kahigayunan nga nangin juror ang aktres bangod sang Hulyo 2020 na imbitaran man ini sang 48 International Emmy Awards. Para sa balita entertainment, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 50 minutos na nakaligan sa tak na alas 6 sa gabi. Amoy adto mga kabombong kabugusan niya pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 20 sa bulan sa Nobyembre sining tuig 2022. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato naman nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 35 kaadlaw na lang nabilino kan 35 days to go before Christmas. Karon standby naman kita sa atong masunod nga programa ang Bombo Harana kag iban paupod kay Bombo Daniel Lecciones. Sa katapusan kami na ang inyo ng intag balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis yung padala sa aton maukod nga tagpalamati pagkabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo alamutan sa eskwelahan. Anti sa pagbukas ang klase, mga preparasyon, hindi mamirisi. Brigada eskwela, ginapatigayon, kung kaisa mga manunudlo, nagakagastuhan sa mga kinanglanon. Apang kung kaisa mayara man nagaganan siya, kung sa solicitation, bakas siya. Wala kag tuo nga donasyon,
bastante agod classroom patahumon. Nag-abot na sa punto nga ginapakontest na ang kadamuon sang solicitation nga nakolekta. Daw ginatudluan ang mga manunudlo magpakilimos. Kalabanan biktima mga politiko nga may kasarang magastos. Apang daligid lang, hindi bala budget sang DepEd sufficiente man para gani sa sunod nga tuig malapit sa 7 bilyones nga pundo na aprobahan. Tuman kadako sang pundo nga amang solicit pa si Sir kag si Ma'am. Sa binilyon nga pundo sang Department of Education, gamay lang man kuno ang nagatupa sa idalom. MOOE sang principal budlay paiguon, hindi makasarang agud ang eskwelahan patahumon. Di na yan nagakadto ang dako nga porsyento nga nagatupa sa mga bulutuhan sinsilyo. Ano pa kada bukas ang klase, madamo man dayon alamutan nga ginapaagi sa PTCA. Ang ini nga pangunahuna pananawa naging padala ni Rinaldo Aguiron sa Barangay Banago, Bacolod City. Basta dessert ang paghahambalan, hindi gid madula sa lamesa ang fruit salad, anuman nga pamaagi sang pagluto. Importante, sa tion sang Christmas, may dessert nga salad. Makita mo ang containers sang buko pandan, fruit salad o kon buko salad sa refrigerator o kon freezer. Subong pa lang makita na ang dalagko nga mga fruit cocktail sa mga supermarkets. Ang salad nga matamis, very colorful, perfect gid bilang dessert during Christmas celebrations. Inihimo sa canned fruit cocktail, cream, and condensed milk. I-mix ka lang tanan kag i-chill, okay na. O kung hindi gani, agod mangin extra special pagid ini, butangan sang cherries, more nata de coco or cheese, pasas, kag iban pa nga mga prutas. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa akin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdahiin. O ilaw sa gabing malamig, wangis mo'y bituin sa langit. O tanglaw sa gabing tahimik, larawan mo nagbigay pa sa akin. Ay, gising at magbangon
pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin ng magdamto mo ang tunay kong Ari naman kita, mga kabyanan, mga kabumbo, sa palatuntunan na bumbo harana kag iban pa, magalingaw sa inyo sa sininga kagabihon, Pitsa 20 sa bulan sa Nobyembre ito'y 2022. Upod sa inyo alagad sa kanginan iri si Bumbo Daniel Ixones. Tubtub kita sa takna nga alas 9 sa gabi. Dili sa aton nga pangalagad sa palatuntunan bumbo harana kag iban pa. 3 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7. Kag dugay-dugay wala labot sa pagdulong naton sa sini mga matahom nga mga lalantunon, mga ambahanon nga mga pangharana na from time to time magasulod man dugay-dugay banwa ang aton nga mga Bumbo International correspondents sa Qatar para sa pagdulong sa latest report. May kantanan mga kabyanan sa pagbukas sa FIFA World Cup 2022. Okay na kamudra sa aton nga mga tagpalamati, babatian kita kag makita pagi sa Facebook Live kag subong man YouTube channel sang Bumbo Radio Bacolod. Pangimbukada nga ambahanon, ang ambahanon nga may tigulo balod sa baybayon. Sa baybayon, nagatapya sa aton, sakit sining bato, nagakahinon-anon, hindi mo balain day, na ang pagkungaman, naangay ang balot at baybayon. Isulat mo na hinday ang sa balas at tinilan, sining bato. Akong nga ginaulan, sing walay pagkataka, ang mahal mo nga sabay, sa sano pa. O sa sano pa, o sa sano pa, di mo ba't yagon, tagoy sang gugma. Akong nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga gugma, sa sano pa. O sa sano pa, o sa sano pa, di mo ba't yagon, tagoy sang gugma. Akong nga ginahandom, may dala nga paglaong, maalwan mo nga tugma, sa sano pa. Balod sa baybayon, nagdulong sa inyo sa oras sa 6 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 7. Ang inyo ginapamatian subong amo ang palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Sa inyo nga mga request kag greetings, ipadala nyo lang sa comment section sa Facebook Live o kundi gani sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Ang may lang pagpamati sa kay Sherwin Marco Wi, kag subong man sa kay Val Yanga dira sa San Enrique, kag siyang apo nga si Precious Jane Yanga. Na ang request ni Val, ang ambanon nga ikaw ang ligaya ko. Okay, karon dugay-dugaya. Na kag diin pagid. Good evening nga Bumbudan, ginaliyog ko tamyaw sa akon nanay nga si Judy Navalis Olminasan. Sa hinigaran, ang gusto ko lang siya i-greet sang advance happy birthday. May lang alawas kag more birthdays to come.
sa akon nga nanay from Maria Alfonso. Okay, may lang gabi man sa kay Juart Mandagit Tonis. Mayong gabi Bumbo Daniel Liog Tamyaw, Diana Villanueva, Juliana Arnijo, Toto Umi, isang Hisusa Heights, Estefania. Request lang kami isang kuring ni Nining. Okay. Kag hello Bumbudan, maayong gabi, greet lang kay Mama Nini kag Papa Bibot kag kay Bingbing Tatlong Hari. Ang pagpanamyo rin sa kay Emmanuel Jan Tatlong Hari. Kag good evening ya Bumbudan, request ko bulak nga namutan. Salamat gid from Doy Arthur. Mayong gabi Bumbudan, liko patamyaw sang amon pinalangga nga si Lola Padang Pancobela sang barangay Ayungon Valladolid nga permigid nagapamati sa imo program kada Domingo kag patamyaw man kay Choy Eboy Santiso kag Aderiano kag Herminia subuman Pancobela kag way ko Seymour na utod from Christine Gregorio. This time mga kabyanan, ang ambanon nga may tigulo, ikaw ang ligaya ko. Ikaw ang ligaya ko, isa ka matahong nga ambahanon nga kanta ini mga kabayanan sang mabuhay singers, ikaw ang ligaya ko.
Coming up next is ang ambanon ni Virgilio Pirot nga may tigulo koring ni Nining. Pero balikan nato na yung aton nga mga talamyawon, ang mga kabumbo naton nga nagasunod gid sa sining palatuntunan kada Domingo, ang Bumbo Harana kag iban pa. Ang nautod lagi ng mensahe ni Christine Gregorio ari na nakita ko nang iyang kwan. Ginatamyaw niya si Choy Iboy Santiso kag Adriano kag Herminia Pancobela kag kay Mama Sonia kag Papa Agi Pancobela. Ma-request ko no si Lola sa kambanon nga ako ining kailo. Okay. Kag salamat gid Bumbudan from Susit Gregorio. Susit Christine Gregorio. Susit Saron amo niyang dason nga basahon ko. Good evening Bumbudan, pamati lang kami diri. Now from Susit Saron. Mayang gabi, Bumbudan, liog lang ko greet kay Mama Feli, Maria Feli Espuerta, Kimba, kag Papa Muroy. Request lang ko Dandansoy. Dandansoy. Okay. Sige, Dandansoy is lista talang di kada Dandansoy. Kag subong man, din pagito gani. Kag okon ko ring ni Nining. Sige, may-ari na diya ko ring ni Nining, may naka-request na dingadaan gina. Daw man yung sunod naton ang kuring ni Nining. Kag ari pagid, Luisa Canto, ang nag-request gila sang Dandansoy or kuring ni Nining si Ne Tublet Ne. Bumbudan mayang gabi, ginatamyaw din namon sang happy birthday. Ang amon pinalangga nga papa nga si Freddy Canto sa Barangay Singkang from Luisa Canto. Good evening Bumbudan, liog tamyaw sa akong tatay nga si Juanito Magaliano. Kag akon papa nga si Ray Magaliano kag ma-request ko gali mapauli ako sa Antiki. Kag sa liwat mayong gabi from Rian Magaliano. Mayong gabi Bumbudan, liog lang ko tamyaw sa mga pamilya Diasis, Balili, Platino kag Hiponia sa Robesville, Barangay Rizal, Silay City. Ang gatamyaw si Angelo Chong Bukatiha. Sang Regent Pearl DC1, salamat gid Bumbudan. Request ko dili tanan politiko from Angelo Chong Bukatiha. Si Sherin Atundukan, sinya good evening Bumbudan, ginatamyaw ko lang si Rini Donasco Atundukan kag si Reggie Peter Atundukan sang Pulupandan Kanusa kag sa family Zerodo Donasco Gador Atundukan, salamat gid from Sherin Atundukan. Sige, ari na ang sunod nga request, may kuring ni Nining tapos pareho ko dayon na Bumbukim. Ay preparar ang bulak nga namutan. Okay, may ari pagidi bulak nga namutan. This time mga kabiyanan, ang ambahanon nga may tigulo kuring ni Nining. Mabuot nga kuring kalipay ni Nining, happy sila sa biginin. Sampisa ka adlaw nga Sabado, naglapat ang kuring, nagkadto sa disco, nagsunggod kay Nining, mabuot nga kuring, tungod lamang sa kay apil. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandong, pirmi lang ga konsumisyon. Sa tihak nga bahin, subok man ang kuring, wala sing kalipay.
Kalipay kung wala si Nining, abang kay anhon niya, ara iya galing, pinpin di Sara, pindi almasinin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damok-damok tawo, pasyar sa may plaza, dito man si Nining, kay masinunokon, dito man ang puring kasi kungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha, kalipay sa tughan, naggali na gumba, nalipay ang kuring, nalipay si Nining, story nga may happy ending. Story nga may happy ending sa kuring dinining mga kabumbo. Ginakanta di Virgilio Pirot ang ambahanon nga kuring ni Nening. Sa mga wala pa padala sing ilang mga greetings kag subuman ang inyong inyong mga request, no? Ipadala nyo lang mga kabiyanan sa comment section sa Facebook Live kag subuman sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod para nga aton nga basahon ina. Sa aton nga YouTube subong si Lovely Joy Longakit, sila niya Good PM Bombo Radio, Good PM Bombo Dan. Please request It's Hard to Forget. Subuman si Jolie Suyu 123, siya good evening Bombo Dan, request ko o kinabuhi. Salamat gid, God bless. Sherwin Marcuy, siya good evening Bombo Daniel, wala ka FB Live. Ara ng FB Live, di ba? Sige, may FB Live kita. Anisita Gambua, good evening Bombo Dan, greet ko kay ng Baby Vargas, Maricel, Gloria, Maria Luisa Avilino, Roldan, Charis, Colori, kag Rolando Danyoso. Kag request ko, It's Hard to Forget. Salamat gid Bombo Dan. From Anisita Gamboa. Doon pa rin sila request ni Lovely Joy Lungakit. It's Hard to Forget. Good evening sa kay Shane Ruado from Sherwin. Good evening Bombo Dan. Pa-request ko kag gugma, madamo gid nga gugma. Okay, madamo gid salamat suki nimo sa Davao, Prudencio Solis. Ang iyang request ko no gugma, no? Isulat ko ding gugma. Kag din pagid kuring ni Tuto, wala siling ni Sherwin waya. Nay mapangitaon ta pa to. Tigri tong kay Tuto, hindi kuring 21 minuto sa nakaligad sa Tagnang La City, palayo ka mga nagapabati diri sa Platuntunan, bumbuharan na kag iban pa. This time magabinan ang ambanon nga bulak nga namutan. Sige abi. Try naton ang bulak nga namutan. Halos nga libot ko ining kalibutan, sa pagpangita bulak nga nahamutan. Diri man lang gali kag masala, kuan ang mangin ka, ihak sining akon dughan. Ako nagpalapit sa imo magpabutyag sang katuyuan. Kung sarang itugot papamukag, mama ako makig, simpon sa inyo pamilya. Diin ka naghaling lalaking makahas, diin ka nga duog sining Pilipinas.
Isyo nagaintir, tinarpulong sang Ginoo. Mulat ka lang nunoy sang jutay nga tiun. Tunan ko pa